Iloilo, Philippine Standard Time. 46 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules, Setyembre 14, tuig 2022. Sa mga kabombo naton, live kamalantaw Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man, live kamalantaw sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Subong man, live nga mabatian gamit naman ang imong cellphone sa pag-download sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, iniimo alagan imo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa aton siniyang Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 102 días na lang kag Pasko na. Yari karon na madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Dugang nga pagpangusisa sa Bombo Radyo Iloilo, Bombo News Team sa sining nagaluntad nga pagpangalutang sa banwaya sang istansya. Ang IPPO Director nagmando naman sa sining pagpanghusisa sa natabo sining pagpangalutang dito iya sa may barangay Villa Panian, Istansya, Iloilo. 3 gidri ang biktima kag isa karon mga kabyanan ang nakaluwas sa sining pagpang-atake. Sakay ining mga biktima sa isa iya kaputi nga Isuzu MU-X. Kaupod sa iya sining mga abyan kag subong man business partner. Igina-counter-check nato ng mga lugar karon sa aton sini iya nga mga kabombo nga kung saniin naka-address ining lokasyon sa mga biktima. JP Bosque sa Lapas, Mark Libaw sa barangay Quintinsalas. Pero sa counter-check ni sang Bombo Radyo Iloilo, do dito niya sa may barangay Takasaro. Kag ining si Floyd Fernandez sang distrito man niya sang Lapas. Sandig sa impormasyon, ginpauntat inisla sa mga suspitsado. Pagkatapos, dito sila pinangalutang sang ginapatian, caliber .45. Sa aton sining mga tagpalamati, ining si Floyd kuno nakagwa pa sa salakyan dito ni sa may talam na nakitano sa aton sining mga kabumbo. Samtang yara naman sa paginakop sa instansya PNP ang nakaluwas sa aton siniya nga mga kabombo nga ining si Jovern mga kabombo Jovern Parohinog. Historyanta ni dugang karon sa aton sinipanay nga pagpalayag kag pamilya sang biktima. Nalabot man sang Bombo News Team. Standby kay sa Madugay. Aton siniya nga ipabati diri sa inyo ang interview sang Bombo Radyo Iloilo sa amay sa isa sa mga biktima. Ang ining mga biktima sa aton sining mga kabombolon sa mga mga lamaharon nga mga business entrepreneurs or mga businessmen ini. Kay ang isa sila diri sa ila sa aton sining mga kabombo may ara sang isa iya ka milk tea stand, hindi lang iya kay stand ni. No, kunti daw iya gining ang MLK table ni. No, sa aton sining mga kabombo. May iban pa nga mga investments ining nasambit karon nga mga biktima nga patay na sang mabtan kag iban sini dead on arrival sa may Jesus Colmenares District Hospital. Sa aton sining mga kabombo, standby kay i-check naton bala ang linya karon ni Bombo Chari Sumagpao. Nalapot niya ang amay sa isa sa mga biktima sining pagpanglutang dito iya sa may barangay Panian, no? Villa Panian sa may istansya Iloilo, no? Kung saan nagluntad ining nasambit karon nga pagpanglutang
kagagin kamatay sang 3 ka mga persona. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Istoryahan man naton karon naghulag na diri ang Public Safety Transportation Management Office. Tuhoy karon na banwa sa sining pagpang sikyarman sa mga ambulant vendors para nga mapasigurado nga limpyong ila sining nga ginabaligya kay madamo karon sang mga ambulant vendors nato na naga-standby sa gwa sang mga bulutuan diri sa syudad sa Iloilo. Anyway, balik-balikan naton ina-check tanay si Bombo Cherry sumagpaw. Bombo Cherry sa report, please come in. Bombo Champ, aton no, na istorya ang tatay ni Mark Libaw. Isa ini siya sa mga biktima napatay dito sa may shooting incident nga natabo sa istansya Iloilo. Kagasuno sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jose Libaw, ang tatay ni Mark Libaw, siling niya nga subong aga lang Manila na balitaan sa pamilya nila nga napatay na ang ila sini nga bata. Kagabi naglisensya pa ini ang bata nila, ang biktima nga siya ang mapaistansya upod ang iya nga mga abyan. Apang wala ini naghambal kaga wala man nila nabalaan kung sino nga mga abyan ang upod sang ila nga bata. Naghambal man ini si Mark Libaw sa ila nga mabalik man dayon kay Bombo Champ pagkabuas may obra ini ang biktima kaya isa ini siya ka architecture graduate sang sinilang ni siya nga tuig Bombo Champ na graduate no sang sinilang nga Hulyo 23 anyos pa lang ini kaga naga OJT ini as an architect sa may Dungon. Sinilang nga aga, hambal sa tatay nga nagtawag sa ila si Kaporal sa barangay Takasharo, kagagin pabalo, kaga namangkot ini ko na nabala nila ang balita, parte kaya Mark Libaw, kaga dito na lang man nagtawag ang bata niya, nga ga-eskwela man sa isa ka kolehiyo diri sa syudad, kaga nagpabalo nga amuning impormasyon nga nabaton, nga ang ila nga himata nga si Mark Libaw o ang napatay sa may banwasang estansya. Sunod pa kaya Mr. Jose Libaw nga kilala na niya ang mga abyan sang iya sini nga bata kaga si Paruhinog nga isa sa nga amo ang upod sang iya nga bata nga waay waay maiguan sa nga natabo nga shooting incident taga-takas haro man gali ini siya kaga mga negosyante ining mga abyan sang iya nga bata kaga masami ini nga naga-contact sa iya nga bata nga kun may kadtuan nga mga transaksyon ang bata ni si Mark Libaw amo ang ginapatawag para mag-drive sang ila sini nga salakyan. Ayari pamatian ang interview sa tatay sang biktima nga si Mark Libaw, Mr. Jose Libaw. Ako po si Jose Raniel Libaw, papa ni Mark Clarence Libaw na natiruhan sa estansya Iloilo. Nabalitaan na lang namin ngayong umaga, amo na natabo sa kanya. Taga Maynila po ako actually na nakakaintindi rin ako mag-Ilonggo. Kagabi, nagpalisensya pa sa ako na mapunta sila na estansya ng mga kaibigan niya pero hindi niya sinabi kung sinong kasama niya. Sabi niya, round trip lang din sila, uwian din dahil kinabukasan may trabaho siya. Temo na nga lang na umaga, tumawag sa kampante pa kami ni Mrs. Si Mrs. naglalaba, ako nandito sa Tianggi. Tumawag si Kap na kung nabalita. Napamati kami ng radyo tuwing umaga sa Bombo. Pero after breakfast, ginapatay na namin dahil may kanya-kanyang obligasyon na kaming dalawa. So hindi na namin nabatian kung ano ang mga next news sa radyo. So yun na lang. Tapos yung anak ko nag-eskwela sa San Agustin, yung bunso, nireport niya sa amin na merong ganun incidents na nangyari. Sir, anong background sa imo sini nga bata nga si Mark Libaw? Si Mark is 23 years old. Kakagraduate niya lang last July as an architect na nag-OJT siya dito kay architect sa Midungon para at least 2 years maka-OJT siya, maka-board siya ng exam, ma-fulfill niya kung anong mga dreams niya sa buhay. Sir, familiar man ikaw sa mga upod ni Mark Libaw, kanday si Paruhinog, si Bosque, kag si Fernandez, familiar ikaw sa mga friends niya? Sila JP, amo na minsan gakadto sila dito sa balay na ginadulong nilang bata ko. Ginaano nila na magpa-drive sila sa bata ko. Si Paruhinog, neighbor lang namin dito siya. Sa may Takasman, yan sa may kanto, sa may karwasan dyan. Ano niyang background sa mga abyan ni Mark Libaw, sir? Ang pagkakakilala namin sa kanya, mga negosyante sila.
May mga kanya-kanya silang negosyo na amo na. Kaya ginasugat nilang bata ko para lang mapag-drive sa kanila. Pero dugay na sila nga magkaibigan, sir, friends. Tagal na rin. Kasi yung mga yan, mostly mga nag-study rin ng mga architecture yung mga yan. Hindi ko lang alam kung nakagraduate sila. Pero ang bata ko, graduate siya last July. Sir, sino ang naghagad or ang naghagad sa imo bata nga si Mark Libaw nga magpa-estansya? Wala ko kabalo. Basta kung hindi siya makauwi na exactly ng around 6:30, ga-message siya sa ako na, Papa, hindi na ako dira mag-dinner, tabi na lang itong pagkaon, amo na. Kaya kagabi, sinabihan ko na yung manghod niya na, hindi na ko naman niya manyapon si Tuto mo. Sinabi ko sa mama niya na mapa-estansya lang kuno siya, back and forth. Amo lang masasabi ko, ma'am. Sir, anong nabatsyagan ninyo subong, sir? Kasubo siyempre sa aming pamilya. Talagang gusto na namin lumipad pa estansya para makita namin kung ano ang sitwasyon ng anak ko doon. I-ready na namin kung ano dahil meron ako talaga nakaprepare na para sa aming mag-asawa. At least makuha namin ang bangkay ng anak ko. Hustisya, humihingi lang kami ng hustisya kung ano talaga ang dapat gawin. Bigyan lang nila kami ng hustisya, matulungan kami kung ano natabo sa anak ko. Sir, base sa investigasyon, may mga nadudahan kamo or ano ang inyong mga Sa ginapanumdum? ngayon, ma'am, wala talaga akong masasabi. Pasensya na po kayo. Yun lamang po, yun lang pwede ko paano sa inyo. Salamat po. Bombo Champ, nabatian ang pahayag sa tatay, sang biktima nga si Mark Libaw at si Mr. Jose Libaw. Aha, alright. So, mga lunsay, mga negosyante, galini kay it so happen, abi ang mga common friends din nila, kilala ko man Bombocha, kag nagapalabot diri sang impormasyon sa ton. No? Ang tatlo ni ka biktima, lunsay man nga naghalin man sa alma mater. Isa lang kami ni ka alma mater gali sang high school. Sa ton sin Makabumbo, pati ining si Jevron. No? Lunsay negosyoning sa pinsar nila kag ang mga impormasyon nga ginapalabot diri sa kon nga do may kontakanay kuno kay ining si Jeffron Paruhinog as per information, no? Fish broker ini siya. Do may ibaligya nga sakayan amo to nga do kadtuan sini nila as per information lang iba nga information duduta kuno to ang baraklon sining grupo. But sa karon ang ginahibalota pa kag dapat sini hibalon man sang pulis sino ang yara sa sulod sang puti nga SUV. No? Kay ti ang impormasyon nga ton sini nabaton ang linok panay as per information halin sa mga authorities ara sa sulod Bumbutsari mo. Way sagwa butsilingong nga dito nagtiniruway sa sulod. Ang informasyon pagiginabaton ko, no, si Floyd ko no, nakagwa pa ni sa slakyan, kagado dito na ni siya natiruan pagiging pasigurong way na siyang kabuhi sa taramnan, kaysa taramnan ni siya kuno na, nakita ng lawas, sining isa sa mga biktima. Anyways, proceeding naman kamo sa area, sa lugar, bantayan karon sa mga kabumbo nato na, digig ka mo magbuya, Dres Bombo Radio Iloilo, kay may mga ginakontak bantag karon nga mga malapit nga pamilya kag subong man suod nga abyan sang tatlo ka mga biktima lakip na ni Jevron Paruhinog nga amo karon ang yara man sa istansya PNP ago di balon ta dugang sini may informasyon. Salamat gid Bombotsari. Ini si Bombotsari gali sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombotsari sumagpaw si JP Bosque do successful businessman ni kay nakahatag na gani isang isa ka sports car para sa iya sining fiancé kag kalaslon pa ini siya sa aton sining mga kabumbo masubo-subo man karon sa bahin iya sang pamilya sining successful nga business man nga si JP Bosque. Ang dugang nga may impormasyon karon bantayan sa aton sini pa rin nga pagpalayag diri sa Bumuanay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan.
Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan. Hali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules at Iyembre 14 taong 2022, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong epekto ng optional na pagsusuot ng face mask sa bansa dapat umanong bantayan ng pamahalaan ayon sa ilang mga eksperto. Ang Department of the Interior Local Government nagpaalala sa mga LGUs na bawal bumili o gumamit ng mga luxury vehicles. Sa atin pong ulat panahon, 3 lugar sa bansa ay inalerto sa mga biglaang ulan. Itong bagyong tatawaging Josie naman ay posibleng maging kasing lakas ng nagdaang Typhoon Inday. 5.2 trillion pesos na proposed 2023 national budget ng gobyerno iniharap na ng Development Budget Coordinating Council sa Senado. Samantala, ang Philippine National Police naman nagpasaklolo sa iba pang ahensya ng gobyerno para na rin sa seguridad ng Philippine Offshore Gaming Operations o itong POGO workers. Mamaya sa ating international news, gaano pa kayaman ang bagong hari ng Britanya na si King Charles III at ano ang pamana mula sa kanyang ina na si Queen Elizabeth II atin niyang alamin. Sa ating pong sports, balita itong retiradong heavyweight champion na si Tyson Fury. Muling aakyat ng ring matapos na alukin si Anthony Joshua. Samantala, bansang Greece naman at NBA superstar na si Giannis Antetokounmpo tanggal na sa European Championship. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Hinimok po ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvania ang pamahalaan na magkaroon ng time frame upang makita ang ibubunga ng desisyon na gawing optional lamang daw ang pagsusuot ng face mask sa outdoor spaces. Ayon pa sa eksperto, kailangang magkaroon muna ng obserbasyon hinggil sa posibleng maging epekto ng mas pinaluwag na polisiya sa pagsusuot ng face mask. Dagdag pa nito na ang pagluluwag ng panuntunan sa pagsusuot ng face mask sa mga indoor spaces ay nangangahulugan lamang ito ng pagtanggal ng isa pang layer of protection. Iginiit din ito na hindi lahat ng outdoor spaces ay ligtas, kaya panawagan ng eksperto na ugaliin pa rin ang pagsusuot ng face mask lalo na sa mga matataong lugar. Inihayag pa nito na kailangang tignan kung kakayanin ang optional setup sa pagsusuot ng face mask lalo na dapat lang din na simula pa lamang ay itong mag-adapt na ng tinatawag na new normal. Sa dagdag pang balita, pinaalalahanan ng Department of the Interior Local Government ang mga local government units na bawal silang bumili o gumamit ng mga mamahaling sasakyan para yan sa kanilang operasyon. Nanawagan na si Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga opisyal ng LGU na maging maingat at sumunod sa mga batas sa budgetary, procurement at auditing, pati na rin ang iba pang mga regulasyon at pamantayan. Naglabas pa ng listahan ng kagawaran sa mga sasakyan na kinukonsidera na luxury vehicles. Sinabi pa ni Abalos na mga LGU o local government units dapat bumili ng mga sasakyan sa pinaka-epektibo at pang-ekonomiyang paraan, kung saan isa-alang-alang ang mga ito ay ang cost-effective, fuel-efficient, environment-friendly at katumbas na mga pagpapabuti at pag-unlad sa industriya ng automotive at kaugnay pa rin sa teknolohiya. Bombo Weather Update. Tatlong lugar daw dito sa bansa ang inalerto na sa biglaang pag-ulan at itong bagyong tatawaging Josie ay posibleng maging kasing lakas nitong nagdaang Typhoon Inday. At may report si Bombo Dennis Hamito.
Ngayon pa lamang ay inaalerto na ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang ating mga kababayan sa ilang parte ng ating bansa. Hindi man direktang tatama sa lupa o magkakaroon ng landfall ang bagyong ating sinusubaybayan. Ito'y tatawaging bagyong Josie. At yan ay nananatili pa sa labas ng Philippine Area of Responsibility at ipinapakita natin sa ating satellite image mula sa Himawari data ng Pag-asa ang lokasyon ng naturang sama ng panahon. Ito'y nasa labas pa ng red borderline na nag-i-indicate ng saklaw ng Philippine territory. At itong kulay pulang linya na ating pinapakita, ito yung Philippine Area of Responsibility. At ang distansya ng pinakamalapit na isla hanggang dun sa may dulo ng naturang linya ay nasa 1,200 kilometers. Ibig sabihin, kahit pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility bukas, dahil yan ay expected, hindi ito direktang agad-agad makakapekto sa ating mga kababayan. Pero 3 lugar ang tinutukoy ngayon ng Pag-asa DOST na posibleng makaranas ng mga biglaang may kalakasan na buhos ng ulan. At ito ay ang area ng Southern Tagalog at ganun din yung Western Visayas at Northern Mindanao. Ang mga lugar na ating binabanggit ay malaki ang posibilidad na makapagtala ng mga pag-ulan at pagbaha, lalo na yung mga tinutukoy na low-lying areas. Ang sentro ng bagyong may international name na Nanmadol ay ito'y natagpuan o namataan sa layong 1,800 kilometers east of extreme northern Luzon. Napakalayo pa niyan, Bombo Gerald, at yung taglay na lakas ng hangin ng naturang sama ng panahon ay pumapalo ito ng 65 kilometers per hour. At meron din naman siyang gustiness o gusty winds na 80 kilometers per hour. Ibig sabihin, may kategorya siya na tropical storm at inaasahan na magpapatuloy ito sa kanyang taglay na lakas. Sa mga susunod na araw, ito naman ay aakyat into severe tropical storm. At pagsapit ng Biyernes, ito ay nasa typhoon category kung saan yan ay inaasahan naman na mananatili sa loob ng isang araw sa Philippine Area of Responsibility. Lalabas din ito kalaunan bandang gabi ng Biyernes, ngunit ito ay magdudulot ng enhancement ng habagat. Ibig sabihin, yung mga kaulapan dito sa may western section ng ating bansa nang gagaling dyan sa West Philippine Sea at mga karatig na lugar, ito ay hahataki ng naturang sama ng panahon na magdudulot naman ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. At yan ang ating latest yes, Bombo Gerald. Kailan yung pinaka-close na pinakamalapit ito sa kalupaan, Bombo Dennis? Dahil parang dumaplis lang ito dito sa teritoryo ng bansa, Bombo Dennis. Yes, ang pinakamalapit na matutukoy natin sapagkat ito'y papasok ng saglit sa Philippine territory, yan ay araw ng Biyernes. So, antabayan na natin kung gaano kalakas ang paghatak niya dito sa habagat sapagkat yung habagat talagang makakapekto sa atin at hindi yung direkta na dulot ng bagyo na tatawagin nating Josie kapag nasa loob na ito ng Philippine Area of Responsibility. Yung extension kasi, itong area na ito, itong pinapakita natin sa ating mga viewers sa Facebook Live at YouTube Live, itong extension na umaabot dito sa direksyon ay aabot nga ng posibleng maglinger ng 1 hanggang 2 araw dahil yung nagmimistulang buntot na yan ng naturang bagyo ay paiigtingin yung habagat at yan ay titindi pa, tatagal hanggang sa mga susunod na araw. So antabayan na natin kung gaano ang magiging epekto nito ng mga pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Anong inaasahan dito, Bombo Dennis? Lalakas itong naturang bagyo, lalakas pa or hihina na yan, Bombo Dennis? Sa pagtaya ng mga eksperto mula sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, ito'y lalakas pa. Halos kasing lakas ng bagyong Inday. Ibig sabihin, aabot ito sa typhoon category. May tendency na mas lumakas ang hatak niya ng habagat kapag ito'y umabot na sa typhoon category. So, antabayan na natin kung ano pang mga development dito sa bagyong ito. At mula dito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
Abangan pa dahil itong 5.2 trillion pesos na proposed 2023 national budget ng gobyerno ay iniharap na ng Development Budget Coordinating Council sa Senado at ang Philippine National Police nagpasaklolo na sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa seguridad ng Philippine Offshore Gaming Operations itong mga POGO workers. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DD, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkin for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. September 16 is Dunkin' Icy Choco Day. Visit your nearest Dunkin' store and get the 22-ounce Icy Choco for 49 pesos. See posters for details. Promo runs on September 16, 2022 only. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 147682 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang 5.2 trillion proposed sa 2023 national budget ng pamahalaan iniharap na ng Development Budget Coordinating Council sa Senado. Nandoon po si Bombo Raymond Tinasa. Bombo, Gerald, sa mga sandaling ito ay kasisimula pa lamang yung press conference dito sa aking harapang gilid ni Senator Alan Peter Cayetano at meron siyang mga mahalagang mga revelasyon na ipapahayag kaugnay sa mga ilang issue. Mamaya ay punta natin yan pagkatapos ang ating pag-uulat. At ito nga, kanina ay pinagtibay na, kinumpirma ng Commission on Appointments yung ad interim appointment nitong si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Avalos. At ito ay sa committee level ng Commission on Appointments at ito na ay isalang sa plenaryo. At kanina rin ay nagkaroon ng pag-meeting, pagdiniga o ito yung unang araw ng deliberasyon kaugnaya sa proposed 2023 national budget na nagkakahalaga ng 5.28 trillion pesos, Bombo Gerald. At kanina kabilang sa nagharap itong si Budget Secretary Amena Pangandaman at kanyang tiniyak sa komite na yung ating national budget ay magiging responsive doon sa mga pangailangan sa pagbangon ng ating ekonomiya at ito ay kinakailangan para mapalago pa ang ating ekonomiya mula sa COVID-19 pandemic. Ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Amena Pangandaman. By expense item, personal services expenditure will have the largest share of the proposed budget at 31% or 1.631 trillion. This is 16.1% larger when compared to this year's GAA level. Because of the implementation of the fourth and last tranche of salary standardization law next year, pension requirements, creation and filling up of positions, and allocation for the implementation of the National Government Right-Sizing Program. Capital outlays will get the second largest share at almost 18.6% or equivalent to 980.3 billion and expanding by 0.3% year-on-year for various infrastructure projects of the national government such as road and transport infrastructures. Allocations to local government units or LGUs will amount to 962.2 billion, representing 18.3% of the proposed budget next year. However, this is a decrease by 11.3% from this year's level, largely due to the lower national tax allotment for 2023 with the actual 2020 revenue collections of the national government amid the COVID-19 pandemic. Meanwhile, maintenance and other operating expenses or MOE will total to 873.2 billion or 16.6% of the proposed budget next year. This will mainly fund the implementation of various education, health, and social protection programs of the national government, as well as the operations of the line departments and agencies.
Yan, yung bahagi ng pahayag ni Secretary Amena Pangandaman. At kanina rin ay kasama sa mga dumalo yung iba pang membro ng Development Budget Coordinating Council, kagaya ni Finance Secretary Benjamin Jokno at ilan pa na membro ng economic team ng Marcos Administration. Ma'am Raymond. Yes. So may mga narinig ka na ba dyan sa press con na yan, Bombo Raymond, kung mayroon kang kaunting ma-share kahit kung may nasabi dyan itong si Senator Cayetano dito sa kanyang mga isinusulong pa rin dito sa bansa yung kanyang mga programa, Bombo Raymond? Negative pa, Bombo Gerald. Ito, pagkatapos ko mag-report ay agad tayong pupunta. Pero wala namang earth-shaking. Meron lamang siyang mga iniuulat. Mamaya, pupuntahan natin pagkatapos natin itong pag-uulat, Bombo Gerald. Mayroon din palang mga sumalang sa Commission on Appointment. May lumusot na itong si Department of Justice Secretary Bombo Raymond, lusot na rin ba or ongoing pa yung paggisa ng Commission on Appointment, Bombo Raymond? Confirm ng CA or Commission on Appointments, si Secretary Remulla, Bombo Gerald. Ang tanging nakakumpirma kanina, itong si Interior Secretary Benhar Abalos. Siguro, tatalakayin pa naman. May mga iba pang mga katanungan kaugnay kay Secretary Remulla naman, Bombo Gerald. Okay, sige. Bitiwan na kita dyan, Bombo Raymond, para dumalo ka na dyan. Mag-attend ka na dyan sa press conference dyan, Bombo Raymond. Okay, live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Samantala sa iba pang mga balita, tututukan ng National Economic and Development Authority o NEDA itong Social Protection at Human Capital Development sa bansa na may tataguyod sa ilalim ng Philippine Development Plan o yung tinatawag na PDP 2023 hanggang 2028. Ayon po kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na kailangang matugunan ito dahil makakaapekto ito sa poverty incidence sa bansa. Kailangan din na remedyuhan ang socio-economic scarring sa health at education sector na lumalala dahil pa rin sa kawalan ng access ng mga mahihirap sa healthcare at gayon din sa remote learning. Maguguritang nakasaad sa PDP 2023-2028. Kasama na itong near-term goals ng NEDA ang maingat na purchasing power ng mga Pilipino at mabawasan itong epekto ng COVID-19 sa vulnerable sector. Upang makamit naman ang medium-term goal, mahalagang matugunan ang socio-economic inequities at itong mag-improve ang access ng mga Pilipino sa trabaho. Samantala naman, tiniyak ni House Committee on Labor and Employment Chair at Rizal 4th District Representative Fidel Nograles na agad niyang pangunahan ang pagdinig ukol sa hirit na dagdag sahod kapag natapos na ang preparasyon at nakausap na ang mga stakeholders. Ipinangako ng mambabatas na gawing prioridad na madinig ang panukalang salary increase sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ginawang basihan ni Nograles ang survey na noong buwan ng Hunyo na nagsasabing 57% na mga Pilipino ang naniniwalang kailangang tugunan ng pamahalaan ang pagtaas ng presyo ng bilihin habang ang 45% naman ay nananawagan para sa pagtaas ng sweldo. Paalala naman ng kongresista na hindi pa masasabing done deal ang mungkahing pagpapatupad ng National Minimum Wage dahil mahaba-haba pa ang talakayan hinggil dito, lalo at dapat ding isaalang-alang ang panig ng mga employers sa nasabing usapin. Itong Philippine National Police nagpasaklolo na raw sa iba pang ahensya ng ating gobyerno para sa seguridad po, yung seguridad ng mga workers ng tinatawag na POGO.
At nasa linya na sa Camp Crame si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo J, nagpasaklolo nga ang Philippine National Police sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang seguridad dito sa mga manggagawa na nagkatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa gitna ito ng pagdami ng mga napapaulat na mga kaso ng kidnapping at iba pa na may kaugnayan sa mga POGO workers. Pag-amin ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., nahihirapan din ang pulisya na i-trace ang mga dayuhang biktima ng kidnapping na kapwa kalahi rin nila ang mga salarin. Ito ay sa kadahilan ng walang record ang PNP sa mga individual na pupasok sa bansa para magtrabaho sa POGO. Dahilan kung bakit talagang anyang kinakailangang makapag-ugnayan ng pulisya sa Philippine Amusement and Gaming Corporations o PAGCOR bilang ito ay ang licensed POGO operator sa bansa. Gayon din sa Bureau of Immigrations upang mamonitor naman ang bilang at pagkakakilanlan ng Chinese nationals na pumapasok sa Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. We need to establish we need to ask PAGCOR who are the licensed POGO operators in our country, and then immigration, sino at ilan ang mga Chinese na mga pumapasok po dito sa ating bansa para magtrabaho sa POGO. At the same time, we will also require them na kung papasok po sila rito, dapat ay meron po silang national police clearance para lang sa ganon ay nalalaman po natin kung sila po ay nandito pa, are they still working sa same company na pinasukan nila or lumipat na po sila po ba ay overstaying na. So kailangan ay may nagmo-monitor po nito in the same manner as kung saan po sila nakatira, because hindi naman po isa-isang bahay yan eh. Usually they go together as a group, they stay together as a group. So yung mga barangay leaders po natin kailangan ay malaman din po natin at makita po nila kung nandoon pa or kumpleto pa po yung mga nagre-rent po sa kanila, para at least kahit paano maramdaman din po ng mga POGO employees na we also care for their welfare and safety pag nandito po sila sa ating bansa. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, matatandaan na una nang iniulat ng PNP Anti-Kidnapping Group na mula noong buwan ng Enero taong kasalukuyan ay nasa 27 mga kaso na ng kidnapping ang kanilang naitatala na karamihan ay may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padjernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, nilinaw ng Department of Budget and Management na hindi binago ang panukalang budget para sa 4 na specialty hospital sa susunod na taon. Ito ang sagot ng kagawaran sa payag ni Deputy Speaker Ralph Recto na tinapyasan ng 2023 budget ng Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, National Kidney and Transplant Institute at ng Philippine Children's Medical Center. Sa isang payag, sinabi ng kagawaran na ang subsidies na pinagkaloob ng gobyerno sa 4 na hospital ay batay ito sa kanilang fiscal year 2021 quantified free service. Mataas ang pagpapalaga ng pamahalaan sa mga nabanggit na specialty hospitals, lalo't napatunayan sa maraming dekada na malaki ang pakinabang dito ng mga Pilipino. Kaya naman ang pontong ibinigay dito kung hindi man tinasad ay binago para ngayong 2022 at sa susunod na taon. Ipapaubayan na lamang nito sa Kongreso kung tataasan o babawasan ang proposed budget para sa mga ahensya ng gobyerno sa isinasagawang budget deliberations. Akit tayong Baguio City, mayroong isasagawa itong prestigyosong Philippine Military Academy, itong entrance examination. At nasa linyang Bombo Radio Baguio. Aabot sa 26,443 na mga examinees dito sa Luzon ang inaasahang makikilahok sa Philippine Military Academy Entrance Examination sa September 24 and 25 sa 24 na testing center.
Ayon sa panayam natin sa Philippine Military Academy kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios, Public Information Officer ng PMA, mahigit 35 ang nag-apply para sa nasabing eksaminasyon. Naunang dumaan na sa eksaminasyon ang 6,739 na aplikante mula sa 14 na testing center sa Mindanao noong August 27 at 28. Samantala, aabot naman sa 2,705 na aplikante ang nag-exam sa Visayas Region noong September 10 at September 11. Sa kabila nito, ipinaliwanag ng opisyal na sa kabuang mahigit 35,000 examinees ay 350 lamang sa kanila ang papalaring makapasok sa akademya. Ang nasabing bilang ang bubuo sa PMA Class of 2027. Narito ang panayam ng Bombo Radyo kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios. Since bago pa lang pong napirma yung ating executive order, wala pa po kaming guidelines regarding this new executive order. But for PMA alone, we will still be requiring our tourists to wear yung face mask or yung minimum public health protocol po natin. This is to ensure na maprotektahan po natin ang ating mga kadete. Oo, Bombo Gerald, dyan ang pagpapaliwanag ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios, Public Information Officer ng PMA. Ito naman yung hinggil sa face mask. Dahil ayon sa kanya, iginiit niya na mandatory pa rin ang pagsusuot ng face mask dyan sa loob ng akademya. Kaya pinapaalalahanan niya lahat ng mga turista na papasok sa naturang akademya, kailangan sundin nila yung standard health protocols dahil mahigpit nila ipag-uutos na kailangan sundin nila ang pagsusuot ng face mask kahit na meron ng pinirmahan si President Bongbong Marcos Jr. na Executive Order number 3 na optional na ang pagsusuot ng face mask. Bombo Gerald? So talagang marami na naman itong mag-attend ng examination. Kumusta yung panahon dyan at kailan isasagawa pala itong entrance examination, Bombo Irene, dyan sa Baguio City? Oo, bali dito sa Luzon, Bombo Gerald, 24 testing centers na isasagawa itong entrance examination ng PMA. So ito ay gaganapin sa September 24 at saka September 25. Yung tanong mo, panahon, kumusta dito sa siyudad ng Baguio? Ang temperatura natin kanina ay naglalaro 16 to 22 degrees Celsius, Bombo Gerald. Okay, Bombo Irene. Yan ang ulat, buhat pa rin dito sa Bombo Radyo Baguio. Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Tuluyan ng minana ni King Charles III ang trono sa pamumuno sa United Kingdom noong Sabado na kung saan ginugol niya ang halos kalahating siglo upang makamit ang kanyang ari-arian na naging dahilan upang maituring siya na isa sa the most lucrative moneymakers in the royal family business. Si King Charles III ang naatasan na maging responsable sa mga naiwan ng yumao na si Queen Elizabeth II na kanyang ina, ngunit mas pagtuunan raw ng pansin ng hari na mapaayos ang kanyang pribadong mga ari-arian tulad ng tinatawag na Duchy of Cornwall. Sa nakalipas na dekada, si King Charles III ay bumuo ng grupo ng mga professional managers na kung saan makakatulong ang mga ito na magdagdag ng 50% sa value and profits ng kanyang portfolio. Ang halaga ng yaman na mayroon si King Charles III ay nasa $1.4 billion mula sa kanyang mga ari-arian kumpara sa $949 million na halaga ng private portfolio ng kanyang ina. Ang mga ari-arian ng mag-ina ay may kabuang $28 billion na tinuturing na porsyento pa lamang ng kanilang mga yaman. Dagdag dito, may mga personal pang mga yaman ang kanilang pamilya na hindi na maaring ihayag. Bilang anak ng reyna, si King Charles III na ang naatasang mamumuno sa United Kingdom at magmamana ng lahat ng naiwan na ari-arian at responsibilidad ng kanyang ina na si Queen Elizabeth II. Bombo Sports News.
Retired heavyweight champion na si Tyson Fury muling aakyat sa ring matapos na alukin si Anthony Joshua. Habang itong bansang Greece naman at itong NBA superstar na si Giannis Antetokounmpo tanggal na rin sa European Championship. At may report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald at Bombo Jane. Muling aakit ng ring ang nagretiro na dating heavyweight champion na si Tyson Fury matapos ng talunin sa laban ng British na si Anthony Joshua. Inaasahan na mangyayari ang muling paghaharap ng dalawa sa 3 ng Disyembre sa Cardiff's Principality Stadium sa Britanya. And I'd like to give you an opportunity to fight me for the WBC Heavyweight Championship of the World and the Lineal Championship in the next few months. You're coming off a 12-round fight, so you're match fit, you're ready. I'm giving you a few months' notice. If you're interested, I'll send you the date over and we can rumble. Sa ngayon, ay patuloy pang pinaplansya ang kontrata. Si Joshua ay 2-time former Unified World Heavyweight Champion at ang kanyang makatutunggali naman na si Fury ay 2-time former Unified World Heavyweight Champion. Kung maaalala, si Anthony Joshua ay bago lamang natalo noong nakaraang buwan sa Ukrainian star sa rematch laban sa kampiyon na si Alexander Usyk. Samantala sa basketball, minalas ang bansang Greece at ang dating 2-time NBA MVP na si Giannis Antetokounmpo matapos na masilat ng Germany sa nagpapatuloy na Eurobasket sa score na 107-96. Sinamantala ng Germany ang kanilang home court advantage upang umusad sa semifinals at gumanda pa ang tiyansa na magkampiyon muli. Si Giannis naman ay nasayang ang matinding performance na kumamada ng 31 points, 8 assists at 7 rebounds. Gayunman, na-eject si Giannis dahil sa 2 beses na unsportsmanlike fouls. Ang national team ng Germany ay meron ding 2 NBA player sa katauhan ni Dennis Schroeder at si Daniel Theis. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kakaiba rin ang pagdiriwang ng Pasko sa Caracas, Venezuela. Dahil tuwing umaga simula December 16, Bombo Gerald, hanggang December 24, every morning isinasara ang kalsada sa buong Caracas. Bakit? Ito ay upang bigyang daan ang pagsagawa ng tinatawag nilang Christmas roller skating sa daan. Maganda yan, sana doon din isara yung EDSA, Bombo Jane. Maraming magagalit na mga commuters dyan, Bombo Gerald. So ang saya-saya magpasko sa Caracas, Venezuela. Kasi skating is live. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald di ulit para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Radyo Iloilo. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Hoy, sa mga kabombutan Miyerkules kita sa buong buwas, Huwebes, Bernes, Sabado, 3 na lang kadlaw. Ato naman sini iyang iga draw. Ang aton sini nga mga tag-daog sa Enhanced Suerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali ba rin pa premyo na may cash asihan pa. Week number 6 or week number 7. Ano man si Bombo Cham nga week number 6 tapos na week number 6 by week number 7 nakita gali. Kaysa sunod nga Sabado, grand draw tada. Ano abi sa aton sini nga mga kabombo kay sa kadamo sang or kadako sang kantidad nga aton sini nga ginapanghatag sa mga winners, ginapapremyo naton sa mga winners, mga taga pala sa COP. No, ako doon nagkalipat pala ko Bumbo Umilaw, pero week number 7 nakita, week number 7 gani waswas na kabudira sa inyo sining nga paghimo sa inyo sinima entries. Week number 7 kita sa palabuton sini iyang Sabado sa Enhanced Suerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na may cash asiyahan pa.
6.5 million pesos nga kabugusan sini nga premyo nationwide. Makalilingin gid man sa ulo sini nga papremyo. Minilyon ang ginaistoryahan aton. Kada semana ginatos kalibo ang aton sini nga ginapanagtag nationwide man. Diri sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM, 3 ang pamaagi. Agod nga ikaw ang mag-angkon sang kaygayunan nga magdaog sang kasyasiyahan. Kag palde-baleng papremyo na. Una, amo ang aton siniiyang studio draw. Sa studio draw naton, sa aton siniyang mga kabombo, 3 diri ang mga daog. Studio draw winners naton, mga baton, first prize, 5,000 pesos. Second prize, 4,000 pesos. Third prize, 3,000 pesos. Plus, may dugang paniha nga tag 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Nga nasulod sa urukan nga balde, isa-isa iniya mabato naton sinimatag daog. Katulad sang mga nagliligad siniya nga mga winners naton sa studio draw sa week number 6. Hindi iya mapungga ng ila sini nga pag hiri sang kalipay, pagtumbo-tumbo, nagapalang-ngurog-ngurog ang kamot sang excitement sa pagbaton sang ila sini iya nga cash prize. Kag subong man isa ka balde nga urukan nga may unod nga balor 1,000 nga gift pack. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti una pa lang na nga pamagi ang sa pagdaog sang cash prizes. Pakita naton dira sa mga kabumbo naton pila sa mga winners naton sa studio draw. Ginauyatan nilang ila siniyang kwarta nga nadag-ano. Kagang urukan nga baldi ginaisip ang kwarta binilog nga linibo para mapamatud-an nga kompleto. Wala sang labis, wala sang kulang ang ila siniya nga premyo nga nabaton sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Mao ang isa naton nga winner to, hindi yaman pagbuyan ang isa ka balde siniya nga urukan nga may balor 1,000 ka pesos nga gift pack ko. Kag sa pag-isip ya sa iya sini nga cash prize, siguro gid ba? Siguro ka lagtik kin pag-isip ya Bombo Melo. Kanino pang ginahulat yun sa aton siniya nga mga kabombo? Magpasakop na kamo sa aton siniyang studio draw. Ikadua nga pamaagi agon nga makaangkon ikaw sa kaygayunan para makadaog sa kasiyahan kag balde-baleng papremyo na. Amo ang online activation. Sa aton sining online activation para iniiya sa mga kabombo naton nga may tiyangge, sari-sari store, mini grocery store. Now, ay dekorahin nyo dira patahuma ang inyong sining balaligyan gamit ang mga sponsor products ang enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang winner sa aton sining mga kabombo ang makadaog sang 3,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. May 2 ka consolation prize winner nga magabaton sang 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod sa urukan siniya nga balde. Paano kami na bumbot sa makapasakop man? Ang ambal mo, dikurahan namon ang amon siniya nga tiyanggi sang sponsored products. Tapos amon siniya nga himuon? Dikurahan mo ang imo siniya nga tiyanggi sari-sari store or mini grocery store sang mga sponsor products sang enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kuhaan dayon imo sang laragway. Pagkuha nimo sang laragway, i-send nimo sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo. Hindi pagkalimtan ang pangalan, address, kag pangalan sang tag-iya, pangalan sang store, address kag pangalan sang tag-iya, subong man contact number. Ang balaligyaan nga may pinakadamo sang likes kag react, amo ang magadaog sang cash prizes naton. Ang studio draw winner kag ang aton sini nga online activation winner mabaton sini nila ang ila sini iya nga premyo sa Lunes nga adlaw. Pagka Lunes, draw naton abi iya sa Setyembre 17. Pagka 19 ang premyo ara dayon nga tupa. Kay nagahulat na nga ng premyo diri iya sa mga winners sa aton sini nga mga kabumbo. Ikatatlo nga pamaagi agud nga makaangkon sang kaygayunan para makadaog sang kasyasiyahan kag balde-baldeng papremyo na. Amo ang pagpasakop sa palengke on-ground event. Sa palengke on-ground event naton sa Setyembre 17, Sabado sining adlaw. Dira kita sa may Iloilo Central Market. Iloilo Central Market kita.
gani atensyon na dira sa mga kabombo naton sa may Iloilo Terminal or Central Market. Himo naman kamo dira sa inyo sinima entries damo aged para dako man ang imo sinigat sa nga magdaog. Kag subong man sa mga maayo kumanta dira, no? Sa mga may golden voice, bulawanon sini nga tingog, iprepara ng paborito sini ninyo nga kanta kay may video kay challenge kita dira. Kag iban pa nga mga pahampang ang premyo, cash prize. Kag bag-o sini iya nga t-shirt from San Miguel Pilsen. Ano pang ginahulat mo? Was-was na sa pag-imo sa imo nga entry kay kung damo imo entry, dako man ang imo nga tsansa nga magdao. Pagkadason nga Sabado sa aton sini nga mga kabombo, Setyembre 24, Grand Draw sang Enhance Suwerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa aton sini nga Grand Draw ang mga non-winning entries but silingon way gindibuinas nga mga entries halin sa week number 1 pakadto iya sa week number 7, no? Ang tanan pwede nga mapasakop ina sa aton sini nga Grand Draw. Mangin kabahin ina sa aton nga Grand Draw. Sa aton sini nga mga kabombo kung sa diin, nga ang mga tagnaog naton mga baton sa nga cash prizes naman, cash sa diyahan. Sa Grand Draw ang aton siniiya nga first prize sa aton nga mga kabombo makabaton sa 20,000 pesos, second prize na 10,000, third prize sa 5,000 pesos, may 5 pa ka consolation prize sa winners nga magabaton sang tag 2,000 kada isa. Why naman iya sang ano pa nga sikrito? Ang sikrito lamang sinadiri mga kabombo apang hayag amo nga mapisan ka lamang nga maghimo sang imo nga entry. Damoon mong imo sini nga mga entries kay dako man ang imo kay gayunan nga magdaog. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik nato na Banwa, ang Iloilo City or Iloilo Public Safety Transportation and Management Office pang-inspect sa mga ambulant vendors sa palibot sa syudad sa Iloilo. Hilabi pa ining mga ambulant vendors, no? Masami naga-standby ini sila. Sagwa lamang sa mga bulutuan kag iban siniya nga mga establishmento komersyal nga may easy access sa mga estudyante kag sa mga empleyado. Aton subong nga ginapanghalungan aton sini nga ikayong lawas kay ara kita subong sa state of calamity bangod sa water kag foodborne diseases. Kumusta ang inspeksyon sa Public Safety Transportation Management Office? Hibalo naton ina. Lakip na diri Banwa sa aton man sini nga pagpangalagad na aprobahan na sa sangguniang panglalawigan ang resolusyon karon nga gina-file ni 3rd District Board Member Matt Palabrica nga hindi lang mag-import sa bugas during harvest season. Sa aton sini karon nga mga kabombo, balikan ta ini matapos ang pilagi lamang ka-importante nga mga panumdom. And subong man, istoryahan ta karon ang latest investigation sa instansya PNP tuhoy sa nagluntad sini iyang panglutang sa Villa Panian, instansya Iloilo. Kay kon ambos ang hitabo sa aton sini mga kabombo, siyempre para hindi na makadalagan ang salakyan, sinong una ni mo nga tirahon kung ikaw ang gunman? Naturalmente ang driver. Pero sa sini nga hitabo sa aton sini mga kabombo, ang driver pa amo iya ang nakaluwas. Kag as per information nga aton sini nga nabaton, sandig iya sa mga malapit sa nasambitan sini nga lugar, waay man kuno sang motor nga may nakita before and after sang linok panay. Sa aton sini mga kabombo, kag sandig sa aton sini mga kapulisan, ang lupok yara tanan sa sulod sang salakyan. Botsilingon nga ang shooter ara sa sulod man sang salakyan. Di sinuayhan ang nagalutang sa tatlo siniiya ka mga negosyante sa sulod sa sports utility vehicle. 4 pa lang silang sakay mo as per initial information, pero tihibaloon ta pa kung sino pa ginang iban nga nakasakay dito sa nasambit sini karon nga sports utility vehicle. Nga kung sa din 3 diri ang patay, ang driver nga si Jeffron Paruhinog
amo karon ang nakaluwas kag yara iya sa Estancia Municipal Police Station. Balikan nato nini matapos ang bilang kaimportante nga mga panungdom. Upod sang imo nga pamilya, sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi,
nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabian nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Sa takna sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang inisyal sining mga statement bala balik-balikan tadyutay ang ining natabo sa may banwasang istansya. Sa aton sining mga kabombo kung sa diinti sandig sa initial investigation sang istansya PNP sa kay Police Lieutenant Amado no nga ang mga biktima pabalik na kuntani ni no ipay-confirm tani karon pabalik na kuntani ni kay lapit na lang sila kuno sa balay ni Jovern Paruhinog. Sa aton sini karon iyang mga kabombo halin sila sa may Kalumpang sa Banwa man sa instansya nag-agi dira sa may Villa Panian no sang approaching na sila may para kuno sa aton sining mga kabombo kag ang nagpara tinaw mo amuto kunong katransaksyon naghambal kuno iya si JP as per initial information nga magpundo kay amo na tong katransaksyon nila sa aton sining mga kabombo isang pagpundo kuno nagilaw istorya gamay na mangkot pa kuno gani iya nga nagabihan kamo. Pagkadugay-dugay ko no, as per information man from Lieutenant Amado, naglinok panay na sa aton sining mga kwarta, sa aton sining mga kabombo. Ti duha kuno katawo nagpara ni ang posible ginalantaw dire kay sandig man sa kay Jovern Paruhinog, may utang kuno ining si GP mo.
Na may nadispalko nga kwarta sa online sabong. Kano man sinadre ang patihan aton baligya ang sakayan orang online sabong. Kaya naghapit pa ini sila kuno sa balay ni JP or dito sa may Kalumpang rather ka nagkuha sang 1.5 million pesos. Do sa Morakot pa pero titinguan ta nga maplastar ang dugang nga mga impormasyon karon sa aton siniiya nga mga kabumbo. Kung ang ginkanto dito sa grupo sa mga biktima ang magbayad sang utang, mabayad ka na utang, tiruhon ka pa ano istoryaton man. Hindi bala bumbo umel. Anyway, standby sa aton sini nga mga kabumbo. Balik kita dirane sa syudad sa Iloilo ang Public Safety Transportation Management Office nagpangsikyar sa mga ambulant vendor naton. May kantanan man sa gyapon sini sa pagpasiguro naton sa publiko nga matidlo ang mga ginabaligya nga pagkaon diri sa palibot sa syudad sa Iloilo man may kantanan sa paggasaka sa kaso sa acute gastroenteritis kay ginpaydalom kita sa ginpaydalom kita sa state of calamity. Now may kantanan sa water and food-borne diseases. Si Mr. Kunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office yari karon sa aton sining linya. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Chami nila ikaw sa Bomboray sa Udto. Bombo Champ, may hapon gid sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Kasano pa nagumpisa ang pagpangsikyar sa magkatapo sa PSTMO or Public Safety Transportation Management Office sa mga ambulant vendors naton na Sir Jack? Yes, Bombo Champ, no, after nga nagmando si Mayor Jerry Tanyas nga i-monitor ang tanan naton nga mga lugar no sa syudad nga kung sabihin na involved ang pagpreparar sa mga pagkaon kag sa anuman nga mga liquid. Bombo Champ, no, ang aton opisina under sa division sang SSD, ang tanan nga ambulant vendor Bombo Champ nag-aagi ni sa aton opisina diri na sa nagakuha sa mga requirements nila para makakuha sila sang permit sa aton syudad. So last week Bombo Champ, no, nagsugod na ni last week pa sa pagsikyar sang aton nga mga ambulant vendor kung bala may mga permits ini kag ang pinakaimportante kung may health card ini. Bombo Champ, no, ang ilang mga nagabaligya preparar sa pagkaon na Bombo Champ, no. So ginalibot naton ni tanan kay gitanaw naton kung nakakuha gid man ini sila sa mga permits Bombo Champ kay basta ambulant vendor ikaw may permit ina nga gini-issue ang aton nga BPLO Bombo Champ. Alright, ang SSB ano gani ni sa nga office? Special Services Division under kay Ma'am Zela Hila Bombo Champ. Okay, SSD, Special Services Division. Alright. Now karon Sir Jack may mga may mga nasalapo kamo ngati nagabaligya sa kilid sandalan or one of the ambulant vendor abing hindi siya registered sa City Hall. Bombo Champ yaro kita pero ang final report wide pa naton na baton but initial report naton may kita nga nakita nga wala gid sang permit Bombo Champ, no, kag wala sang health card, no. So butslingon hindi sila allowed na baligya basta wala sang permit kag wala sang health card Bombo Champ, no. Initially Bombo Champ may ara kita sang 94 or 93 nga na inspection ng mga ambulant vendor naton diri sa syudad Bombo Champ. Out of this number, Sir Jack, pila ang mga wala sang permit diri, wala sang health card? Bombo Champ, ang so far gina-check ko pa kung pila but ang initial naton sang Lunes nga adlaw no mga 4 na diri sa ila ang wala sang health card Bombo Champ. So anong gina-advise sa ila Sir Jack? Well, ginapauntat naton na Bombo Champ sila sa pagbaligya kag ginapa-process no sang permit kag sang health card sa City Health Office nato na Bombo Champ. Babodlay ba Sir Jack magproseso sang health card or sanitation permit para iya sa isa ka ambulant vendor? Bombo Champ, sa pagkabalo ko, hindi man gipabudlay na mahapos lang ma-process ang health card. Kaya isa sa requirements na Bombo Champ, isang health card no halong City Health Office. So madasig man lang Bombo Champ ang pag-process na sa pagkabalo naton. Sa aton yung office Bombo Champ, madasig man no after makasitya ikaw sa health card, ma-undergo ikaw na sang orientation seminar sa aton office kung diin bala ikaw pwede ka baligya, ano bala ang pwede mo lang hasta nga maubra Bombo Champ no kag anong mga regulations naton sa mga ambulant vendor naton as per ordinansa Bombo Champ. So after sina Bombo Champ si Keron ina no kung motorized ikaw busilingon kung motor ang gidala mo Bombo Champ ang ginabutangan mo sa imo nga mga baligya si dapat ang driver may lisensya, ang motor may rehistro, kag kung may rehistro man ang motor Bombo Champ, dapat upgraded kani siya with sidecar
Bombo Champ, no, kay basi single nga motor wala gina-upgrade. So muna ginasikyan naton nga mga papeles Bombo Champ para matagaan sila sang BPLO office naton sang business permit nila Bombo Champ. Alright. Now, ano gini Sir Jack mo ang street food sabi kiti damo gid ang nanamian kag in fairness manamit gid man ang sabor abi hilabi pa kon himuon sininimo iyang snacks during 2:30 3 hasta na magbuhi bala kalamanan sini sa ila ara lang sa kilid malapit sa mga eskwelahan yara sa kilid sa dalan malapit sa mga opisina. Now, Sir Jack, ining mga vendor or mga ambulant vendor nga ni nga masami naton makita diri sa may kilid sing isa ka mall sa may city proper, malong ko nagin lang may ari man diri nga naga from time to time diri tubang sang or sa kilid sang UI Finma may ari diri. Now kag ang dira sa bahin karon sang Port San Pedro may mga ambulant vendor man dira. Is it safe to say nga na-checkyar na ina sang PSTMO kag tanan ina sila may health card, may mga sanitary permit ina sila Mr. Conlo, sir? Bombo Champ, ato digin priority na nga mga area ni Panglawag ni mo Bombo Champ ang sa aton nga mga gabakal no ta sikerong gid nila kay dapat ang health card na sa ID na siya no ginasuksok dapat sa nagapreparar sa pagkaon na Bombo Champ no ang health card kay by permit ina nga nakabutang sa ilang salakyan o kung ilang tricycle or tricycle nila Bombo Champ. May isa pa diri sa may lapas no sa may isap Bombo Champ no damo man na dira kasi iban yung mga malls establishment kadamo sa population Bombo Champ. So ina nga mga area Panglawag Bombo Champ amo na ang priority nato no Bombo Champ. So adlaw na Bombo Champ subong ginalibot naton para mapasigurado naton nga ang gina-serve nila nga pagkaon sigurado kita nga matinlo ini Bombo Champ kag ang ginabakal naton sigurado kita nga matinlo pa naton ginakaon Bombo Champ. Kag nagakadapat lang siguro man Sir Jack nga kung may health card sila ikulintas nila kung may mga approve sila nga sanitary permit or whatsoever nga kinahanglan sini nila para nga magbaligya ipaskill nila sa ila sini iya nga mga istante bala nga makita gilayon sang customer para nga ti mapatod man nga na check na sang SSD or Special Services Division kag nakapasar ini sila nagkuha sang permit kag pwede sila nga makabaligya as ambulant vendor Mr. Kunlo. In fact, na Bombo Champ dapat naka-display siya at all times. Kung sa invisible na sa ilang mga customer para ang customer sigurado nga ang ilagay tabakla nakaagi ini sa proseso hindi natalana sa aton syudad or kung atnor niyan sa para sigurado sila nga gitabaklan na inspection in fact na Bombo Champ. So dapat among na Bombo Champ na dapat naka-display ni visible ini at all times sa ilang customer Bombo Champ. All right. Isa pa ka concern Sir Jack kay ti ginapanugutan ta mga ambulant vendors nga magabaligya sa kilid sang dalan may iban nga nagapalabot man sang ila sini iya nga concern nga nagatuga ini sila sang obstruction may mga nagakaigo man bala kita nga regulation sina dira Sir Jack sa mo sina iya nga concern. Bombo Champ actually dapat supposedly galikod sila sila. But of course, kung isa Bombo Champ medyo nagka-clearar kita because nga once makapundos sa isa ka lugar as long nga hindi siya ma-create sa obstruction Bombo Champ tagaan mo natin sila sang tempo nga maka-standby kag makabaligya sila customer Bombo Champ no kasi ambulance sila dapat supposedly galibot-libot but pero kung ano Bombo Champ daw halos nag-stationary na sila no depende sa demand kung ano oras may damo sang tawo dira Bombo Champ pero nga mo instruction sila Bombo Champ na dapat importante sila nga wala siya nag-obstruct sa sidewalk kag hindi sila kaon sa kalsada naton nga kundi busy road sina Bombo Champ no so tagaan naton sila sang ligwa nga makasamtang nga bakal nila customer kasi supposedly ang audience naghambal nagalibot na sila Bombo Champ no pero because nga nagsisihan nato na sitwasyon ang ilang nga pagbaligya Bombo Champ na sige nga pundo sila kasi ang customer dapat araman sa ila atubang kung isa Bombo Champ hindi gibalikawan or hindi gibalikawan Bombo Champ nga nagapundo sila sa kilid sa mga kalsada Bombo Champ ang importante lang dira hindi lang siya magkaon sang dako nga portion sang aton nga kalsada Bombo Champ kag hindi siya busy ka congested nga kalsada kay magka-create siya sang traffic sa area Bombo Champ. All right. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time sa mga informasyon nga gin-share diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa liwat. Bombo Champ, salamat man sa tiyempo kag oras. Maayong hapon liwat.
Deriwavit si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Sa kopya pa ni under pa ni sa PSTMO ang Social Services Division. Ngati ang ila sini nga division head amo naman si Ma'am Zela Hill. Sadto ang SSD, amo ni siya ang SSU, no? Special Services sa unit. Pero kay gin merge ni sila no? Ang Special Services Unit, ang or Special Services Division, ang Task Force on Anti-Illegal Structures and or Task Force on Asisyo. Anti-squatting in illegal structures. Na naman si Mumbucham. Ang under sa kay former punong barangay Lovejoy Sinilia, no? Kag ang traffic management unit sa ton sila ang TMTRO sa una tingin merge ni sila sa isa ka office, no? Under sila subong sa Public Safety Transportation Management Office, under sila sa kay Mr. Jack Kunlo, no? Sa ton sila kabombo. So may ara sang 93 tubtong 94 na ka mga ambulant vendor ang napangsikyar sang PSTMO. May mga ambulant vendor nga wala sang permit gin-advisean sang PSTMO sang Social Services Division nga hindi lang anay magbaligya. Mientras tanto nga hindi sila makaproseso sa ila sinima sanitary permit or health card dira sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Hambal ni Mr. Kunlo hindi man kuno mabudlay mag-process sang permits for ambulant vendor sabi sa aton sinimatag palamati kag ang mga masami naton makitaan nga mga street foods nibla. Iti in fairness manamit gid man ang ila sini nga timpla kag do halos adlaw-adlaw balik-balikon mo kon madaranan ikaw hilabi pa kon snacks or ang iban sini gani ginadala pa uli sudan nila panyapon. Sa aton sini nga mga kabombo ginapalabot naman nagapilar man kita sa mga ambulant vendor kag sa mga tag-iya sa mga nagalibod ni sang ila nga mga pagkaon kati ipasiguraduhan nyo man nga matinlo ang inyo sini nga panggawi sa pag himo sinang pagkaon nga ginabaligya ninyo kay delikado sumo nga mga panyempo. Kung si Dr. Nick Barunda pang pambalon, subong we are dealing with the wild diseases. Ano ina ang wild? Sinyati amuning mga water and foodborne diseases. Ang I, influenza, ang L, leptospirosis, kag ang D, dengue. Tiyan mo na, dapat tahalungan natin ang amo sina nga mga pamalatian. By the way, ipatpat man diri karon ni Bombo Angel Tan ang lihok naman iya sang Sangguniang Panlalawigan or panglungsod rather, sa pag-suspend sang face mask ordinance. Naprobahan na sa bahin karon sang City Council. Balik-balikan nato nina sa di madugay si Bombo Angel Tan. Samtang kagapon ginaprobahan man unanimously approve ang resolusyon nga nagapanawagan sa kay President Ferdinand Marcos Jr. nga untaton ang importasyon sang bugas as well as ang pagbaligya sang imported rice during harvest season. Ang resolusyon nga inibanwa ang ginduso ni 3rd District Board Member Matt Palabrica. Isa sa mga ginrason ni Board Member Matt, siling niya ang bag-o gid lamang nga gin-import nga 38,400 metric tons nga bugas nag-abot diri sa Port of Iloilo sadtong Agosto 22. Ang bastante na ina. Silingyati kung ining 38,400 nga 38,400 metric tons nga imported rice kung ipang bagsak mo iniiya sa
mga merkado sa syudad ka probinsya sang Iloilo mapiktuhan ining aton sini nga mga mangunguma sa aton sini matag palamati nga mangin rason naman nga mangin barato ang presyo sang mga bag-o harvest nga palay kag mangin barato ini sa aton sini mga kabombo kag sarang pagani kuno nga magnubo ang presyo sa production cost. Tikon magnubo pa sa production cost, hindi makabawi aton siniya nga mga mangunguma sang palay. What will happen to them? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sila naman iya ang antos, mamirdihan. I-check naton malang linya ni 3rd District ka Board Member Matt Palabrica. Board Member Palabrica, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Maayong hapon gid. Mayong hapon, Bombo Cham, mayong hapon man sa sang Taglamati sang Bombo Radio. Alright, kagapon aprobahan ang resolusyon ni mo board nga nagapanawagan sa kay President BBM nga ipauntaton anay ang pag-import at the same time ang pagbaligya sang imported rice during harvest season diri sa Iloilo. Board Member Palabrica, sir. Yes, Bombo Cham, this resolution was co-sponsored by all members of the Sangguniang Panlalawigan and also unanimously approved nga kung pwede or we requested the President of the Republic nga i-stop anay ang pag-import sang bugas during harvest season subong man sa pagbaligya sini nga kung pwede untaton mananay ang pagbaligyan. As of now, kag sa nagahilapit abing harvest season na Board Member Palabrica, sir, bastante bala ang Iloilo kung palay or bugas man ang aton sini nga pag-istoryahan? Yes, Bombo Cham, kay based sa records ng Philippine Statistics Authority, the province of Iloilo is 162% self-sufficient on rice. Butsilingon nga 100% kaya na pakanon. Di may sobra pa kita nga 62%. And we do believe that we are exporting this to other provinces and to other regions. So ang problema, o kunang pamangkot lang, bangod sang rice tarification law, ay pasal sang 2090, sigma ng sulod sang imported rice. So what will be the effect? The effect will be that the farm gate price of palay diri sa probinsya sang Iloilo manaog. So can you imagine sang April kag May 19 sa 22 pesos pa ang bili sang humay sa subong 14 na lang gapanaog pa gani sa 12 kay kung isa ka ulan. What do you expect nga ganaron sini sa aton mga mangunguma? So that is why we passed that resolution. Hello? Yes, Board, sa sining 19 pesos nga farm gate price, bawi-bawi pa lang na di ang aton sining nga mga mangunguma or may medyo may ano naman sila, may mambalaton, may guluginan siya naman sila gamay? May kansya na ni Bobo Cham kung lang taon natin. Kaya ang bilis ang bukas, ma-times 2 na perme. So kung 22 times 2 is 44. So ang price ang sa market is 42. So that's good. Pero ate, can you imagine manaog sa 14? Eh siyempre ang bugas siya 28. Di paano ang bugas siya way kapanaog ang bili? Masaka na lang gani ko no eh. Dugangan pa sang kamahalon sang krudo subong gasolina kag sang abono kag sang labor man sang tao naton. Pirdi naman yung mangunguma sa Chimpo Tigalani subong. All right. Ang mga farm inputs na siling mo na board nga nagsalaka naman. What will happen abi kung ang rice importation kag ang pagbaligya sa imported rice magapadayon pa iya sa subong nga mga tinion kagati sa nasiling mo na ganing epekto sini manubo ang farm gate price. What will happen sa aton sini mga farmers sabi? The government is killing softly the farmers. Dugay na ni nga reklamo naton. Anyway, ang hambal nila there is a 10 billion pesos
enhancement fund for the rice farmers. Pero kung nataon naton, there should be a price support man tani eh. No, there should be a price support. Amo na nga ang problema naton that because of the rice tariffication law, ina-allow sa government mag-compete. Kung nataon naton, okay man. Pero ang problema na abi naton, right now the farmers cannot compete. That is reality on the ground. No, tama gikadihado subong ang aton nga mga mangunguma subong tama gikapirti. Kani nga paagi sini, I hope that the president will intervene. In fact, there's several requests already made during the time of President Duterte na kung himuon tani sini nga mauntat ini, but nabasahan naton based on the advice of the economic managers na ini matigayon. So sa subong sa bagong administrasyon ni Marcos, hopefully matigayon ining request sa aton mga mangunguma. Alright. Anong plano dayon ni board member Matt Palabrica after sa sining pag-approve unanimously? Kiti ang kalabanan abing nga resolution board is that nga a resolution is a mere mere sentiments or suggestions sabi do amo sina. Anong plano mo pagid board? If you remember, Bombocham, we also passed a resolution on the issue of the sugar industry that we requested the President and the SRA to stop exporting sugar sa US. So ginpamatian man nila yadto. And also we also requested to review the importation of sugar kag siyempre nakaabot na gani sa Senado ini nga mga issues. I do believe nga sa sining lihok ng subong kabay pa nga pamatian kita. But on the side of the Sangguniang Panliliwigan, we are looking into possibility of or we are now crafting an ordinance of monitoring the importation ang sulod sang bugas nga imported rice diri sa probinsya sa Iloilo, sa ports of Iloilo, in order to guide the governor on what to do para nga kung paano kita maplastar man ang aton nga mga palisiya kag programa nga makaaway kita sa imported rice. Kay nakapasar naman kita sang resolusyon tuod nga i-review ang rice certification law, pero do nag-shot man lang ni sa basurahan. So isang away sinisubong kay hindi wala kita ka monitor sang gasulod nga imported rice. Can you imagine 348,000 nga imported rice in time for the harvest season. So amo ni subong ginalantaw namon sa office namon on how to monitor the stocks of palay that is being entered into the province of Iloilo. Para nga makahula kita kung anong himuon sunod. Kag ining mga ginpangkuan naton sang imported rice sa board member Palabrica, sir, pinangtudloan talaga ni kung paano magtanom sang palay. Amo gani. We also right now we also urge the Provincial Agriculture Office and the Planning Office to craft a multi-year program on rice. Kaya madala diri ang strategy kung paano naton awayon ini sila tanan eh. And one of which is to be highly productive. Kagang quality kaya ang problema abi naton taas to ang panubason ta pero hindi kita kaaway sang eating quality sang imported rice. Yes. Amo ni dapat nga pasanyugon gid sang probinsya sang Iloilo given nga may mandate kita because of the local autonomy. All right. Now anong gina-expect nimo board nga matabo na gid subong granting nga ti-ari na ning mga imported rice na kaabot na gid man last August 2022 amo ni siya kadamo 38,400 na metric 400, tons. Makapikto gid man ini siya sa sale naton. Expectaron ta ning man makapikto gid man ini siya sa sale naton sang palay or bugas sa mga merkado naton diri sa probinsya and even sa syudad sa Iloilo, board. Definitely it will stabilize the price of and supply of rice sa consumers naton. But on the other side of the coin, what will be the status of our rice farmers? Amo nang dira ang away subong. Sa consumers naton good ini, no?
But on those people that are producing rice, kamusta sila? Amo na subong. Ang gwa niya, kung ikaw mangunguma sa humay, patyon mo na ang gana mo nga ibaligya mo pang humay mo. Produkto ka na lang para sa konsumoon mo sa panimalay mo. Hindi ka na maghandom nga ibaligya mo pa. Baraton ka malang mo. Yes. Sang trader. Can you imagine, Bombo Cham, in 2019, we are being branded as the world's largest importer of rice. Can you imagine sa bilog nga kalibutan? Nga may rice granary kita gani diri, sir? Oo. So amo nang masakit nga ang bilog pungsod Pilipinas nagasalig na lang sa importation. I hope nga pamatian kita sang presidente nga kung pwede tani bisan sa gamay lang 3 ka bulan lang, 2 ka bulan, maka-experience man yung farmers naton sang maayo man nga presyo. Kaya wala. Wala man kita ginapamatian sa pag-review sining rice tarification law. Kag tani kay gayon na naman ini o kung mangin lihok man ini board nga matuman man ang promesa sang mga nagpromesa sa aton sini nga mga farmers nga hindi kamo magkamalaka kay kun ako magdaog buligan ko kamo palangga ko mga mangunguma mga musina-musan to. Kabay pa board. Yes, there's a lot of promises for the farmers. Hopefully, amulan ang panawagan ko gani. Kami nga mga mangunguma, magtingob kag magkahod in order for our voice to be heard. Kag mag-push man sa part namon sa sanggunian, we'll be pushing for ordinances and resolutions for the welfare of our farmers. All right. With this information kag sa time, Board Member Palabrica, sir, thank you so much. Mayong hapon. Mayong hapon, Bumucham, mabuhay ka. Derewabit si Board Member Matt Palabrica sang Tercer Distrito. There are many promises sa mga mangunguma, sa mga farmers, but few lamang ang nagatungod or nagapaninguha nga mapamatod or mahimo ining mga promisa nila sa mga mangunguma. Bisan si Board Member Matt Palabrica nag-agree gani sa akon nga ti siling ko kabay pa siling ko board mangin lihok or mangin panugod na ini nga may tupa na tong mga promisa sa mga mangunguma sa tong mga nakaligad sini iyang campaign period nga kun ako magdaog ang mga mangunguma pa buligan ko gid ang mga mangunguma palangga ko kay tuwa mo malang na mo every 3 years. Singing the old tune. Singing the same old tune. Palangga ko mga mangunguma, palangga ko mga pigado, buligan ko kamo, amo sini, amo sadto. Pero paglabot sa punto nga makapungko na sa posisyon, makapungko na sa pwesto, huyo ka na sa ila. Ikasakit paminsaron. Magluwas lang sa pila iya ka mga public official. Why taman abi ginakwat ang plungkuan ni Board Member Matt Palabrica pero do si Board Palabrica malang nang nagagahod gani para sa mga mangunguma Hindi bla? Halin sa pag-import sa nga kalamay hasta subong sa sining isyu sa kalamay hasta subong sa isyu naman iya sa palay. O si Board Member Matt Palabrica man na magahod-gahod gani sa aton sino makabumbo. Insakto man sambal ni Board Member Matt Palabrica nga the government is killing softly. Do killing me softly ang sitwasyon karon nga ginahimo sa gobyerno sa mga mangunguma. Amo na bala sang nagligad sini nga pagdala naton sa nga isyu tuhoy sa sining the so-called or ginapahayag ginaaligar nga mga smuggled rice, alleged smuggled rice ginpasulod diri sa Port of Iloilo, ginhusisa gidadto sa Bombo Radio.
Nga man. Nga ma-import ka pa iya sang linibo ka metriko tonelada sang bugas nga nagapamintana ng harvest season. Kag nga diri mo pagid iya ibagsak or i-stack abi or bisan a portion sang close to 40,000 metric tons nga diri abi sa Iloilo sa aton sini nga mga kabumbo. Ibutang, ibagsak. Ti nakita naton iya nga rason una bes damo kita diri sang logistically speaking damo kita diri iya sang tawag siya gani budiga. Damo kita stakan sina diri. Damo man kita tracking. Ang Iloilo ti malapit sa tanan. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero ti ano pagid? Kung ang Iloilo nagakinahanglan yun man balasang imported rice, maglibot ikaw sa mga kabanwanan, kadamo sa aton sini nga mga kabumbo nga mga farmers nga padayon iya. Nga nagapatubas. Kag kon magpadayon pang aton sini nga rice importation sa aton sini nga mga kabumbo, hindi man iya mabatsyagan gilayon, pero kasubo nga do ginalatigo sa tagsa ka matag adlaw ang aton sini nga mga mangunguma. Nga mas mangin resulta sini sa aton sini nga mga kabumbo nga ti magnubo ang farm gate price. Magnubo ang farm gate price sang palay. Kay kung magdamo ang supply sang bugas, magdamo ang imported rice, ti mahambal karon tuya ang mga nagabakal sang bugas. Nga kay damo man ta supply subong, ti barato lang na ya bakal namon simo. Ti ginalantaw pa kuno nga mag-us-us iya kung magpadayon ining pag-import sang bugas, mag-us-us pa ang farm gate price sang palay sa 12 pesos kada kilo. Hindi ka bawi-bawi nga daan iya sa mga farm inputs, magambal ikaw nga farm inputs ang gastuhon nimo before ikaw iya nga makapatubas bala. Lakip na dira ti ang sabahin sang imo sini iya nga mga workers. Abono, kung ano pagidang iban nga mga farm inputs ni pa-harvest ikaw, so on and so forth, tanan sini nagtaas na. Nga aamo sini karon iya nagakalinabo sa aton sini nga gobyerno man. Ang aton sini nga mga opisyales, tagsa talang iya katatlo ta katuig mabatian nga palangga nilang mangunguma. Kag daw halos pa lang iya nga ipasano nila ang tanan nga pangabudlay sang mangunguma, sang mga pigado. No? Pero ti sino ang nagbutang sa ila sa amo sina nga sitwasyon? Ang mga opisyal man sang aton sini nga gobyerno Hindi ba? Hambal nga ni isang isa ko kakilala sa niya, bantayin nyo bala bumbutsam? May close to 40,000 metric tons nga nagabot ni sa Port of Iloilo. I-stack na nila. Pag-stack sina nila sa aton sini nga mga kabombo, tuon na nga kon damo ang supply, barato ang baligyanay sa merkado. O ti kung magbarato aming baligyanay sa merkado kay enough ang supply, hambal ganin ni board member Matt Palabrica, sinyati ang makaganar sina iya ang mga konsumidor. Now here comes sabi karon damo pa ang mga imported rice. Ara naman iya kita sa harvest season. Ti after 3 to 4 months, do may mga nagalawa-lawa na sa Bumbo Crisilugo, di ba? Kung i-stack mong bugas mo sako,
sa budiga, may galawa-lawa na sa mga sako sa imported rice ka na. Ti para iyang magnami naman tulokon, kag do katulad iyang kung ibutang mo sa istante, ang guaya WMR, WMR, well-milled rice, baklon tuya karon, baklon tuya karon sining middleman sa mga farmers sang barato ang ila sining palay ipagaling sa aton sini makabumbok at ipagaling sinati maputi-puti kinami man yung baridad sa aton sini bugas. Tiyang imuon sina nila simponon ina isimpon na to sa mga imported rice sa aton sini makabumbok. Ting iban sina ginaripak manas imported rice sa gyapon. Ang iban sinati baligya sa merkado, sa aton sini makabumbo, ang middleman sinadri ang root of all evil, gani ko nang ambal pa sang kilala ako mo. Sila lang niya ang gaganar. Ang makaluluoy diya, ang mga mangunguma, nga halos hindi na makabutwa sa subong iya nga sitwasyon. Tiyan mo na gani ginasukot naton, diin adtong mga politiko, diin adtong mga nagapungko na subo nga nagpromisa sa mga mangunguma nga palangga nila mga mangunguma. Buligan nila ang mga mangunguma. This is the time nga magsyada-syada kag magwalak-walak kamo da. Para nga may tupa gid man ang inyo sini nga ginhambal, inyo nga ginpromisa nga buligan ninyo ang mga mangunguma. Kay kung hindi, sus Maria kagusip po, makaluluoy lang gid ang aton siniya nga mga farmers. Daw kasubong niya nga ginsanlag sila sa kaugalingon sini nila nga patubas. Sa aton sini makabumong. Oras na ton 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta, what's the latest sa istansya? 3 patay, isa ang nakasalbar sa mga mag-abyan nga mga negosyante nga may transaksyon sa may istansya Iloilo. Ang driver nga si Jovern Paruhinog nga naka-survive ginakabig na karon bilang isa sa mga person of interest sa sining nasambit karon iya nga krimen. Lakip na diri ang face mask ordinance gin-suspend na sa City Council. Balikan nato nini pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom, ay dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang Takna sining law na balik sa pagpangalagad sang bumbuhanay sa udto. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay si Bombo Jomar Villa nakapakigangot sa pila sa mga abyan sang isa sa mga biktima, partikularmente sa kay Floyd. Sa abyan sinini Floyd sa may distrito iya sa La Paz. Mamangkot kita kung bala basi nakamuno man si Floyd sa iya siniyang iya sining abyan kung ano ang ila sining mga transaksyones or partikularmente kung ano ang transaksyon nila sa bahin karon niya sa banwasang istansya nga ginkantuan gito sa tatlo man sini ka mga mag-abyan nga lunsay mga negosyante. Sa aton sini nga mga kabombo kag aton man sini counter check ining mga ginapayag nga mga nadispalko, may utang, kay nalulong sa online sabong. Standby i-check tanay, this time, with the Bombo, Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Na tigayo naton diri Bombo Cham nga padulungan diri karon ang puyan ni Floyd Fernandez kung nasa dinti sama ni siya sa sining biktima sa nagluntad nga shooting incident karon sa may barangay o kung sa may Banwa sang istansya Iloilo Concentrated diri tatlo ang ginabawian sang kabuhi Bobocham no pag-abot naton dira sa may ila sining barangay sa may Herios La Paz sirado no ang puluyan ni Floyd Fernandez kung sa rin nakatigaan kita diri karon yung mga istorya saya sini karon nga tupad balagan ti makabing man nga do magutod na no ang ila sining pagtamtanay nga duwa ako na sa dinti do siya mani ang ginasarikan kay sa deployed kung ano ang yasining
palihog no sa sining iya sinikaron niya tupad na balay Bombotsam no kay ti ang ining iloy nila kung na iya sining iloy dito na iya sa may Barutak Nuevo kag ang amay ni Floyd ngani ara sa luwasang apungsod kag ang ila sining utod nga babayi amo na ti si Floyd amo na siya ang nabilin diri dira sa may bahin sang Lapas Bombotsam no ti suno gani diri sa ginapagnutan nato no kay Ma'am Los Friagula Bombotsam do mga past 3 days kado mo ning ulihin niya kuno nga naka-istoryahan ay ning si Floyd kay gadugin palihog panigani ni Floyd nga kun may mabakal sang ginabaligyan nila da karon nga apartment ihambalan siya no kay ti masako si Floyd siya sining nga trabaho man amo na nga do hindi ka makita abing nga ti matutukan gid ang pabaligya sang ila sining karon niya nga apartment. May negosyo man ni kuno si Floyd nga nagabaligya sang sining gasolina sa mga pump boat bula kon krudo no like sa may banwa sang estansya siya ni kuno nagatransact nga upod siya sining abyan nga ginabaligyaan sang sining krudo kag at the same time magluwas dira naka-mention man ni si Floyd nga may ginatukod ni sila kuno nga ice plant no adra sa may banwa sang estansya kay sa diri siya sining mga amigo Bombotsam ang may negosyo kuno nga milk tea no munang ti wala man gid siya nagpamangkot kun ano kadako ni sang ice plant nga ila sining nga ginatukod adra sa may banwa sang estansya Iloilo kag ti amo na ang pagkilala yan kun kadahapon do may mga times nga ginadulong sa sining nga mga abyan nga isa man sa sining nagtaliwan dara Bombotsam ginadulong ni saya sining balay kay may mga salakyan man ni sila pero si Floyd way kuno gamit kay sining salakyan amo na do ginadulong sa sining upod kisa ati aga man sila gahalin dra sa may Banwa sa kung sa may barangay Herios sa may distrito diri karon sang Lapas amo na ganiti ang muluyo to do kagibot man nga gin kaulamiran sinya sining bumuluyo man dira kay tiyang ila sining pakilala tama kabuot no sa barangay nga way man gani record dira karon nga may mga malain nga gin pabalahag dira sa may barangay batok de karon sa sining nasambit nga biktima ti ang pagpati nila didto nga do na dalahig lang gid no ang ining si Floyd Fernandez sa sining natabo karon niya nga shooting incident ti suno kani kay Ma'am Luz nga nakadalagan pa ni kuno si Floyd Bombotsam kay ang pila siya kuno sa TL kag dughan ang information niya nga baton nga una kuno gintiro sa TL pero nakadalagan pa pero nabutan kag didto nga ginpinising ang motor nga naigo sa dughan amo nang pagpati diri karon sa ang iya sining kakilala dira sa Maherios Lapas pabati tabla si Ma'am Los Priagula sang ba-interview diri karon sang Bombo Radio. 3 days ago nagilantaw kami sang isa nila ka property nga ginapabaligya sa akon. Siling yan ng lupa na sa hindi apartment. Siling yan ng ikaw na lang di bahala kay hindi ako di stay sa balay. Kung may ma-viewing, ikontakan mo lang ako kay ibilin ko ang yabi 1 day before. Kung kuti sige. Tapos galakat kami di, siling ko ginabisihan mo. Ang siling niya may gina-construct sila nga ice plant sa estansya. Then siling ko amo man nagyapon ang mga upod mo sa negosyo ang MLKT na balang milk tea and then coffee PH amo na ang negosyo nila kag ang upod nga ina nga sa apat nga ina may na-mention da sa nga nakaagi sila baligya sang American Bully nga ido nga dako. Oo, amo na bastang pagkilala ko sa iya mabuot na nga bata. Wala nagainom, wala nga bisyo. Nakibot ka lang to. Nakibot lang yun ko kay nabatian ko pero sa isip ko hindi napilasan ang sa. Pero nanawag ang utod niya sa London nga wala na si tata. Nga ang hambal ko no ginhold up amo tapos siling ko ta pagit ang negosyo mo ang negosyo nila ko no sang grupo yang anak sila nagabaligya sang mga krudo sa mga vessels nga nagabiyahe kuna like bala nang nagahakot sang mga
mga mga tapi, mga amuna bala. Sila kuno nagasuporta to sa istansya. Oo, kag amuna ang construct sang ice plant dito kay may construction firm na sila. Ano nga ngalan construction firm da? Cara Builders. Para builders. Construction Bali firm. ang ginatukod ni sa nga ice plant or Hindi ang ngalan sang ilang nga construction firm nga business nila Cara, tapos may ginaubrato sila nga nga ice plant sa istansya. tapos na ang ice plant. Why ko kabalo sir kay ang sang isa matabuan kung magpauli siling ko nga aaga ka pa. Siling niya kay tawhay biyahe nang kun aga kung ko din kahalin ko na sa istansya. Kung kuti basi kung ano ka ang tuyo kung na hindi kung na kung hindi ka gin magbiyahe nga tuyo ka kung na huua Pila na kadlaw nga daw sako-sako sa? Wa lang na di mga 3 o'clock or 4 o'clock. Sa hapon. Oo. Kung aga ari lang na di sa Oo. biro nakashocking gid bala kay bata pa na yes tata mo. Ano kadako ning ice plant nga Why ko kabalo sir kung ano basta mo lang na mention niya. Badi apat ni sila upod nga nagatupod na. Hindi ko balo kung upod sila pero hambal niya may gina-construct kami. Din kuno sa istansya. Basta sa istansya lang. Saan lang siya nagambala mo na? Mga 3 days ago. 3 days ago na. Nga ari di sa nga nakaistoryahan ay kami. Oo. Tapos din hambal ya kung may ma-viewing sang apartment. Ako na lang kuno kay sang isa hindi sa di bala available. Di na dapit ang apartment ya? Diri lang man sa Rios. Ang ginano bilagya ya kid. Iya na sang utod ya. Ti ano may nagkuha na way pa? Wala pa. Duga niya na nabaligya. Wala sang sinilang mga a week pa lang gani ya ako gin-inform nga gusto ya lang tawon ko to bala. Ang balay. Oo. Diri man lang sa lapit sa barangay hall. Do ba negosyo pag sa kuno nga mga ido di nga ginapabreed ya? Kay ang alaga yan na di nga mga husky, bali ang ido yan nga na lalaki napahit siya sa iba din ang party ya bala ginakuha ya lang. So do ginapabreed ya sa iba nga laki. Oo, naamo na. Kay may balay man ni sila to sa Barutak. Pero ano ang mo ido ya di nga napabreed eh? Nga husky ya. Isa, 2, 3, 4. Napatay isa. Bali 3. Pero ginabaligya ya man na. Wala, ginakare lang ni mami. Ay ginapadamo ya lang. Kay sa Barutak tao hay to sila mo. Di anong mambal mo sini ma'am kay do nakibot ka lang kit nga mo. Hindi gani ko tulala gani ko kay hambal ko nabatian kong balita gintawag ako da sa piyak balay kun si Floyd Fernandez sinuni si tata kay wala sila kabalo kun ano ang tuod ngalan bala ni tata kay si tata lang na di ang amon. Oo. Siling ko oo siya na so nabatian ko naisip ko kung hindi napilasan lang sa or ano pero mga naga-istorya kami na may gitawag sa cellphone ko ginantaw ko ang utod ya sa London. Duwanas lang mo utod di ba? Oo, gaturahab na nga wala na ko si tata. Un parte kay tata. Ang hambal ko lang pinakabuot nga tawo nga nakilala ko diri. Kagalain gid ang buot ko sa ginhimo nila gapay pa nga matagaan hustisya kay sa amon pagkilala wala ni siya sing kahilabtanan nga kun ano man nga kalain nga inggid sa ano nga mga bagay nga kalain kapariho na. Panawagan mo bis suspect ma'am, na suspect. Kung ikaw man ang suspect balik doon mo man ang imo kabuhi subong. Ilan taon mo kung diin ikaw asta. Diin ka asta ano ang mag-aabtan mo kung ano ang ginhimo mo sa pareho mo maabot gid ang adlaw nga bayran mo gid inato sa piyak nga kinabuhi ginumid mo gid ang bata nga wala sing kahilabtanan sa ano man nga mga engage nga kalainan bisan lain nga buot wala na gid diriya sa amon nga gapakita kaayo gid na iya nga bata. Joms? Abotong pahayag diri sang Yasin Ngabian and sa barangay naman ti ang na-mention diri ni Cap Jason na Blas nga do last month no pag tabog ito nga may eleksyon nakagawad pa ni kuno sang barangay clearance sining si Floyd upo di sining akahagugma bombo champ pero ay man gito may mention kun di niya to gamiton ang ining barangay clearance kay ti ang pagkilala ni Cap nga ti pumuluyo sa dak ay man sa may malain nga record dira sa barangay abi nga ti nagapasaway amo nang
isa dira karon sa gin hatag diri nga information halin sa barangay official dira sa Erios La Paz. All right, sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Bakas ka radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Pagkatapos sa may Hirios, di mapa-istansya ta? Nag-standby dito sa Sinimatinyon si Bombo Peter Jan Bayaska. Direktamente karon sa may Villa Panian. Istansya Iloilo. I-check na ng linya ni Bombo PJB. PJB, Master, please come in. Walti sa mga Bombo Champ, no? Direkta nag-live dari sa may Bilya, Barangay Bilya, Panian, Banwa sa istansya Iloilo. Direkta mismo sa area sang crime scene sa karon. Gina-check naton ang pinaka-latest dari nga investigation sa mga pulis naton sa kay Police Lieutenant Amado, no? Ang Chief of Police dari sa istansya PNP. Para mahibalo nila ang pinaka-latest ring investigasyon kag ang isa diri ka driver nga ma-consider naton ang isa diri ka makabig ba naton ang initial information naton suspect pa no pero subject to be confirmed para siya ining si Parohinog kung ano ginaliya sini nga partisipasyon pero diri sa area so nakatapos naman diri conduct investigation makatapos ang soko kag initial information naton daw iga pa idalom sa pagpaparapin ang ining driver sa NUX no nga Montero nga duag siliputi nga subong ti ara na subong sa impounded dira sa may instansya PNP station. Ang area diri may mga blood stain pa kita nakita sa area kag recent time ti ang mga traces Bombo Champ sang salakyan nga kun halingkad dira sa may area sang Villa Perian proper. So may intersection, guro pagbulubanta naton dira sa mas malapit sa mas or minus mga 60 meters no away dira sa along the highway kag antes ka makalabot dira sa may barangay hall sa barangay Bilya Panian. So may access road ini siya diri Bombo Champ maliko pasulod diri sa wala pasulod gid diri sa may proper sa Bilya Panian. Guro kun kita magbulubanta diri ara sa mga 1 kilometer ang distansya niya dira sa may barangay hall pasulod diri kag sulod daw ang area tama kakitid sang dalan. So maagi pa diri sa mga rough road nga kung tanawon nimo ang area remote nga kag barangay road siya pero may portion iya nga rough road kag may mga tubi daw mabrubudlay kung ikaw makalabay ka nga may salakyan ka diri kung nagadala ka sang apat iyang guma labi na gid motorsiklo dapat mahinahinay kagid kay may portion nga daw medyo may madalom nga portion sang dalan kag antes ka diri mag-abot sa area sang crime scene diri natumod right side sa portion sang talamnan do may ara ini sa Bombo Champ sang dog kalahapay bilang nga mga hilamon diri sa may pangpang pagkatapos diri si kagawad Arini Balbasyon ka mga tanod diri kag recent time ti mga pulisya naton nagka-conduct check up pan diri kon sekyar sa palibot sang talamnan kung bala may ara iya sang may makita pa nga isa sa mga circumstantial evidence kag ang ginatumod la kon armas either basig ginhaboy diri sa palibot tapos sa ginatumod nga may isa ka motorsiklo kag base sa bersyon ni Parohinog nga nagkaistorya siya diri sa sining duwa ka sakay sa motor kag ang motor responsable nga panlutang amo pa nagtra-trace karon kag check diri kay daw ang CCTV diri sa guwa pero kon tanawon mo kon direkta ka didto magsulod hindi ka nakagawa dead end na pumutsang kag sulo isa lang alagyan nga magbalik ka diri sa may area iya sa karon amo ni subong ang ginatutukan sa mga pulis naton kung bala kung may kabaturan nga may ara sang presensya sang motor diri sa area sang crime scene kay kung tan-awon nimo ding lugar base sa pagpakusisa naton sa matawo nga malapit diri kay bala mong balay ni kagawad humanin diri sa pakadto sa may do may access road lang pasulod diri nga suluti makasulod ba ng salakyan guro dira sa mga 40 metro sa distansya kag siyang sulong nga nakabati sa lupok guro mas o minus alas 12 pasado sang gabi una sa nakabati iya sang lupok hasta nga sang paglipas ang pila ka mga ginutlo liwat nga may nabatian nga duha ka asod-asod nga lupok kag amo to nagtulod sa iya nga nagawa ini siya kag nakit-an niya ning presensya ni Parohinog ning driver nga daw ga pa atras abante sa salakyan niya bala pero do hindi dali makalin kay daw nakasulod sa portion sa tubang niya ang guma ang isa diri nakit-an nga ang tawo nga ara sa likod gi parte sa salakyan amo pa na confirm naton kung either si Floyd Fernandez si Mark Libaw
o kon ining si Bosque ang ginatumod, diri kon sino atong ara sa porson sa likod iya sang MUX nga may ara sang pilas sa iya parte sang lawas niya. So tapos amorto ginsecure kagi pamangkot hambal diri sa mga pumuluyo naton kagi puro pamangkot nga nakauna nakaresponde upod kay kagawad rin ni Balbasyon. So daw nagabatsyag sang daw kakugmat kag ang ining si Parohinog based diri sa version niya diri iya sa subong nga mga tunion. So dahil lagi check naton kay ari si kagawad no. Kagawad may hapon gid por pasensya na sa disturbo naton no. Si Bombotsam. So kagawad ang concern naton bala. Anong una gito oras na batian mong unang lupok man? Alas 12:37. Alas 12:37 unang lupok. Tapos ang ginimo nimo pagbase? Segundos lang sunod man ang 3 kalupok. 3 bali 4 na kalupok. Ang una isa mga alas 12:30 tapos lang segundo lang basta pag panaog ko insigida. Sunod-sunod lang dahil ang 3 kalupok. Ano ginimo mo dahil kagawad? Alin ka diri sa balay mo? Ayo, nagwa man ako sa kudaldakan, manglantaw to kinakita ko abi ko ya. Kung ano man lang siyempre hindi man ko magpalapit dito sa ila kay lupok na nga dana basi. Pero ano ang imo na antisipar mo na nga may natiruhan that time sa pag-una nga pa-responde mo? Anong nabtan mo to pag-abot mo gid? Pag-abot sa tricycle nagsulod ko pod man ko siya nagkadto ko dahil sa iya. Amo to nang ina si Paruhinog nang daw nagtakas na sakag magkadto sa amon. Ang nangayo bulig nga pwede dulong to sa ilang balay. Di malapit man lang mga balay si Paruhinog di may balay diri sa punta. Tatay ara kapuli dira. Pero ang salakyan ni si Bosque ni no ang kapag-iyagid. Hindi pa na ako na primero na balang kung kay Bosque. Siyempre bago pa lang akuan nangayo sa bulig abi halimbawa sa Paruhinog kadalon to sa ila. Kay karon driver sa tricycle nagahambal nga hindi pagbayad ang kaupdanan mo anay. Kay dugay arat ng mga pulis. Kaya mo na pagkadugay na nag-abot naman mga pulis di sila nagkuan sa Pero sa nakita mo to sa area ano pag-abot mo nakita mo na nga may mapilason sulod sa lakyan tong duwa? Pag-abot sa mga pulis nag-upod na kami. Nag-upod na kami pagkadto dito sa salakyan. Amo na sa unang nakita pag ispat-ispat inang isa nga nagakaya na sa talamnan. Kaya ano ang nung way sa pagkaya sa talamnan gisa natumba? Sa mga talamnan gisa na to. Sa uhot. Bot silingon to daw guro ti guwa pa sa salakyan ka makalakat sa pagkadto sa may talamnan to kanatiruan siya. Amo nang daw panalize mo. Hindi ko mabalang kung sa sulod sa salakyan o kung sa gwa. Pero ang duwa di makita kagawad pag-abot sa mga pulis, ara na sa sulod, ara na yung mga patay na. Sa likod? Sa likod sa driver. Bot silingon nga si Paruhinog, wise sing upod sa punset. Hindi siya lang mabalaan niya. Basi siguro tong natumba to, nga tong nakita sa talamnan, basi amo siya naghalin dara sa may punset. Nga nakagwa siya. Kung dara sa naghalin or sa sunod, bangko, siyempre kayo sa gwa na naman nakita sila mo. Tapos wala magamit tayo ng penetrate kami lang makatuto isang upod ko ng driver sa tricycle na way magamit tayo palapit ginulat man namon ang mga pulis kag mag-upod man sa pulis. Gani. Pero napamangkot mo sa Paruhinog ni kagawad kay ang una ya dito nga giboy ang statement hindi lang sa imo kag sa pulis nga kuno may duwa nga nakamotor. No, may duwa ka motor nga moto sa nagpalagyo. Pero klarahon naton pakadto sa balay to di Paruhinog to dead end na to punta, hindi ka pwede ka lusot sa lakyan to. Waay na to sa makalapos, balikin na sa So mabalikin siya. Pero may naghatag sing ka-permission sila nga may duwag man nag-exit pagkadto pagwa, pagkadto dito sa may barangay proper abe. Wala. Nga nakamotor. May nakita nga nakamotor. Ako ya wala sa may nakita. Pag wala ko mo nga time nga to, wala ko sa may nakita nga buwa nga motor. So amo pa nasubong ang gina-trace kung may motor gid man kung wala. Ay, okay mo man ang ila istorya, hati dito sa Guaan, may CCTV to. Sa dinga area na? Sa antes ka sa malang puwas sa siminto. So kung in kaso maglabay da, makapture ka sa CCTV, kung may maggawa to nga mga salakyan, motor, kung ano da, makita sa mo ng oras. Kasi nga oras, makita na. So mo panaway po makonfirm pa kung naka-check ang police status sa istansya, kung may nagwa man nga nakamotor. May nagtulungan naman itong makadtuto mo. So pag abot ka suko, nadala na sa ospital ang tatlo? Dala na.
Kag antes mag-abot sila da? Oo. Ano oras nakaabot ng suko the time sa munang oras? Mga alas 5. Alas 5 sang aga na ba malawig no? Mag alas 12. Oo. Pero ang area kagawad kay hambal nila to kay nasa pro pamangkutango sa guwa, daw gin trace nila tong palibot nga area bala sa natabuan sa crime scene. Daw may ginapangita sila ba siguro ang armas ay der ginhaboy dira. Kaya kin pabuligan pa to sa mga soko nga kanon mo basi kung may ara lang ang ginpilak pati ito ganing kanal to gin sid dito kay basi ara man na gin wala. Di kay siling mo si Parohinog, pamilyar ka man sa iya, diri man sa barangay niyo no pagkakilala mo na isang driver ni nga upod sa tong tatlo Hindi ko napatay. rin sa kapamilyar kay nga baguhano na di sila nga nag-star. Almost 2 years na. 2 years na. Pero pamilyar ka na sa ilan ginikanan niya kung ano pagkakilala mo? Hindi. Anong Isang una dito na sila sa Kalumpang istansya mo. Kalumpang istansya? Star. Anong ila pangabuyan di sa Bilya Panian? Sa pamilya niya? Ilador na sila. Ilador. Anong ilador man? Sang ice. Ay, si Aga Ilada sa may isda. Oo. Sa din silang Ilada, istansya man? Istansya. Sa Pantalan to? Oo, sa fishing port. Oo. Tipro ang mga upod jadi masami gakadto man di kay taga Sara man lang si Buskin sa Hindi ko mananakuan sila nga mabalaan niya kung permi di ka kadto kay siyempre may umbra man ko yan hindi ko man na sila makuan. Amo lang na time abadan niya kung nga may mga grupo sila nga muna. Ang sitwasyon kagawad pagkita mo kaya daw din the spot sila no mga ano mga pilas nila na sentido mga sentido may ulo pa kagawad. So amo na nang istorya sa nadring nga nabatian nimo. Daw ikaw ang sulog hindi nga malapit kag isa diri no kanibor mo di sa piyak na. May mga tigulang. May mga edad naman diri lang particular ang daw ma-consider naton nga daw may ibalo. So mabot champa si may dugang ka pamangkot kay kagawad rini Barbasyon. Barbasyon Bobo Champ. Oho. Kagawad na mensyonar nimo kagaina nga ang padulong to sa balay ni Parohinog dead end na way na to sang lusutan. Why na. Ina balik na di ba isang agyan niya may lutsan pa way na mabalik na di sa kunan sang crime scene na. Bali ang salakyan, ang puti nga salakyan di nagatubang kagawad. Ang puti nga salakyan di nagatubang master pakanto na to sa balay day Jevron. Pasulod. Pasulod dahil sa may barangay proper sa pangulo niya daw na panglilid sa kilid ba right side kay hindi ka kaliso dadali gid babudlay. Okay, tikon may mga mangita kay sa dapat isuan mo Butcham? Kung may nagamotor abe, mabatian mo man kagawad, pisar nga ti las 12 na sang kagahon tungang gabi. Kung may nagamotor ang dalan dira anong distansya sa imo nga balay, mabatian mo kung nagahod ang motor? Kung magahod, mabatian pero kung standard yung mga so hindi mo mabayo kung mga 300 meters na hindi mo mapatod basta kagawad. Basta pa ko lang yan nga muna sistema na lupok ko nabatian na naog ko naog ko na why ko sa may na panan nga motor Why ka sa may nadiparahan iya nga motor o nabatian nga motor? Hindi lang pagpatuparan. Why? Okay. Hasta nagakuanay kami dito, kung nagapag-abot sa pulis. Wala ko nakakuha nga may nagkuha nga motor, nag-agi. Alright. Kagawad gambal ang investigasyon may bayranay sang kwarta. May na-recover bala ang aton sin mga kapulisan. Sa imuya na balaan kagawad, may na-recover sila nga kwarta o kung ano nga gamit sa mga biktima dira sa scene mismo? Sa parte sa singan mo nga bayranay, way ko nakabalo. Pero ang mga nagkalamatay ini, ginpanglantaw sa mga pulis ang ilang pulsa, ara ang mga kahita, may mga kwarta. Rilo, may nakuha sila. Oo. May mga kahita, may mga kwarta, pero dako kuno nga kantidad to kagawad mo kung sundon ta kaglantawon ta nga may hold up abe mga dala kuno nila nga kwarta is milyon Ati way ko na kagabalo sa mga
kantidad sang kwarta. Pero sa imo yan nakitaan, pag pang-check up to sang pulis, intact ya ang kwarta sa mga biktima. Ang ila mga kahita, iban sinila nga personal nga gamit, mga cellphone, ara ya. Tapos antes nga nakarga sa ambulance, may mga kulintas pa na sila nga ginapang sok-sok. Okay. So, kumplito. Kumpleto bubutsan ara pa amo pre karon isa i-country sa police naton diri sa may istansya PNP kung anong mga additional nga mga recovery history ka recent time kung bala may pila diri ka kaso kwarta na tiga ma-recover sa mga police naton diri sa area kay mismo tong MUX nga Montero Sports ka salakyan dogin pang sikyar mo to sa sulod aside sang tanan-tanan tong sa palibot kay recent personal belongings sa itong nakalamatan nga tatlo ka recent time sa sining driver iya nga daw makabig tabi nga amo siyang isa ka daw na secure kay kung matawag ko na palagyo sa Bumutsam tani nakapalagyo siya kung ay nagdalagan sa pagkadto dito sa ila pero nagpabilin siya kay naabtan sa ni kagawad mo ara pa ang presensya niya at the time sa pagtabo sa papanglutang kung tuod di man ang version niya nga ang suspect ya amo to nakasakay iya sa single nga motorsiklo. Pero kabasihan naton diri ang separadong investigation sa mga pulis naton kay magipadala diri nga augmentation from province diri. So daw may pagtumod sila nga gina-check nila sing maididgid ang iban diri nga mga sitwasyon. Diri sa karon mapasirong-sirong tanay kita makabaskog pagtupa sang ulan dio. All right. Diri sa area mismo sa subong nga mga tinon. So gina-try man naton kay kaso may na trace diri nga mga CCTV ang barangay just in case ba kung mamatud-an diri nga ang motor makita diri Bumutsam based sa pinaka-latest diri nga development sining kaso sining tatlo tanan ka markalamatay diri iya sa karon. All right. Sige. Master, update mo lang ko dira later on anytime kung may mga development dira sabayan naman karon iya sa estansya PNP. Roger dat Bumutsam. So kagawad salamat gid. Si kagawad rin no? Direkta diri sa may Barangay Villapanian, banwa iya sang istansya Iloilo. Walti Bumutsam, no? Direktar gid lamang diri sa may Barangay Villapanian, banwa sa istansya Iloilo, upod kay Bombo Chari, subagpaw kag Dante Babas. Inigrama sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Peter Jan Nabayes ka. Kabay pa nga matutukan inisang istansya PNP. Ang nasambit sini karon iyang pagpanglutang dira sa banwa man iya sang istansya. Kay hindi lang ulango, tatlo ka mga negosyante, mga lamaharon pa ni iyang negosyante. Sapwa na lang iyang patay. Kag sakay Jevron Parohinog, no, kung nagapamati ka man subong Jeb. I-plastar na lang kung anong matuod sining natabo o kung ano man ang plastada sang amusan to iyang mga ginutlo or sang amusan to iyang mga tsimpo anong natabo sa inyo sining apat o isugid kag kung kilala mo to ang mga nagpanglutang isugid man sa kapulisan para ini ang madakop kag matagan sang hustisya ang kabuhi isang tatlo sininimo ka mga abyan. Ang iban ng mga balita kag impormasyon panumbalikan naton from time to time standby man kamo kay magahatag magadulong sang mga just in report ang aton sining koreksyon direktamente karon sa banwa sang istansya. Standby na sa kay Tita Regine sa kahapon lamang program. Ini ang imo alagad imo ang korban Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Kag karon para sa aton sini iyang Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 102 días na gid lamang kagapaskwa na. Sa luwat, ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online, ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan.
Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutulana. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin
skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo nga hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig manikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan.
Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. It's the 14th of September. Beautiful Wednesday and 100 days to go. Pasko na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And yes, I know, may aran iban ko nga mga grupo, masako na ang ilang pag-practice para sa daigon. Well, considering at nagahalog-halog naman kita subong, ang aton gani nga mask, ang pag-wear, optional na. And so, padayon na lang, no? And let's look forward for a more exciting Christmas celebration sa Saninga Tuig. This is Tita Regine. Good afternoon, gid sa inyo, mga KLP lovers, sa mga kabombo natin dira, ang nagahulat-hulat. Para sa Saninga Palatuntunan, yari na ang kahapon lamang program, Beautiful Wednesday kita. And magadulong na naman kita sa inyo sa mga tama makalilingaw ng mga istorya, anything under the sun. May ara inaswang, may ara love story, may ara tragic. So let's find out ano ang nagahulat sa aton sa Saninga hapon. Plus star na kita tanan, yari na aton nga ambahanon para sa inyo. This is from the Bomba Music Festival from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. Let's be welcomed by the song I'll Be Right by Your Side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's thin, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. I will stay right here.
I don't wanna live you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side para sa inyo mga kabombo. Kag-ani na ang una natin nga sulat para sa sininga hapon. Gina-share din ni Lola Rose sang Tigbawan. My dearest, Inday Regine. Una sa tanang ginatamyaw ko, ang tanang nga katapos ng Bombo Radyo, ilabinigid sa imo Inday Regine. Inday, kung ako lang isa tao sa balay, damo lang ginapamangkot ko sa akon kaugalingon. Nga aamo sini ang akon kapalaran. Abi mo, sa nagaobra pa ako sa tawo, kag malipayo ng ila pag-upod, nagahambal ako. Kung ako ang mamana, pilion ko gid ang mabuot. Pareho kay Manang Belen, kag Manong To, nga tama sa ila kahirop. Kay kung may malainan si Manang, nagahipos ng ina siya. Kag hindi magdungan sa pagkaon. Pero si Manong, hindi ina siya makabatas. Ulu-uluhan niya sina si Manang. Kag nakita ko sa ilang mga anak, nga nalipay sila. Inday sa isip ko, tani, kung ako ang mamana, amo ina nga batasan sang tawo, ang akon nga pilion. Pero nagsala ako. Kay si tatay ang nagpili. Kay kun amo ina ko no nga tawo ang mapamana ko, hindi ako magutuman, kay may talamnan, kag mapisan pa. Inday, sa bata ko nga isip, nagsunod ako kay tatay. Tapos kasal, nagpain kami dayon, kag todo ang atipan ko sa iya. Antes kami magkaon, toothbrush niya nga may toothpaste na preparar ko na. Kada adlaw-adlaw, amo ina ang ginahimo ko. Kung maligo siya, tuwalya kag ilislan niya, preparado na. Pero Inday, wala gid sang bana ko ginabaliha ang pag-alagad ko sa iya. Nang ginabalos niya, ginapaugtas niya ko. Ay ang malahalon sa iya, ang iya ginikanan, kag kauturan. Pati pa ang kahinablusan. Ang mga anak niya kung magmasakit, hambalan ko nga dalon sa doktor, sabat niya sa akon, ti, maano ako, kay wala kwarta. Pero kung hinablos niya, hambalan lang siya sa iyang manghod. Tuho, daluntang anak ko sa hospital. Nagalumpat sa hagdan, kag todo ang iya dalagan. Pareho na, hemorrhagial, nagsinggit lang si Nel sa piyak suba nga mangita sang kwarta. Bisa nagabaha, naglangoy gid siya, kag mangalili. Pagpatubas, wala bili ng humay. Inday nagahibi lang ako, kag ang ginbakal sang abono kag bulong, ang sinuptan ko pa. Hindi man ako inday kahambal sa iya, kay hindi man siya mamati. Kay pila pa lang kasaylo ang hambal mo, nagahinuganas na ang mga gamit sa sulod sang balay. Bisan dapog namon, ginabaliskad niya. Amo ina inday, wala na lang ako nagahulo hambal sa iya. Hambal ko, bala na kung anong maabtan sang amon mga anak. Ti, ginapabayaan ko na lang. Kay kung supukan ko, maaway lang kami. Ginatago ko lang ang kalain sang akon buot. Kay kung magsabat pa ako, ginapamaliskad niya ang masalapay niya ng mga kagamitan. Pati pa ang dapog, nagakaula ang ginaluto ko.
Bisan mabakal ako sang gamit kun iya kwarta, kun ara siya sa balay, ginatago ko ina Inday. Kay kun makita niya, iya nga saksakon. Sa amo nga batasan sang bana ko, nagapangita man ako sang obra para nga makakwarta. Nagapamawod ako sang lokay para may kwarta man ako kag mabakal ko ang gamit nga gusto ko baklon. Sa laktod Inday, nag-abot na nga daw hindi na gid ako makaagwanta sang batasan sang bana ko. Kag nadesider na gid ako nga magbulag sa iya. Para kung ano ang plano ko, wala sang mamalabag. Subong matawhay na ang akon pangabuhi. Saging pa obra ko nga balay sa kwarta nga ginapadala ni Angga sa akon. Kayong iya sang bana ko, ginahatag man sa iya. Bahala siya. Kung magmasakit siya, ginalugawan ko man. Kag ipadulong kay ka. Kag sika, ang nagapakaon kay papa na. Balang mo Inday, ang iba namon nga apo, papa ang tawag nila kay lolo nila. Inday, kanami lang konsolo lawas mo. Kay kung sa diin gusto mo malagaw, makalagaw ka, kay wala sa nagamandar sa imo. Bombo Chris? Kung may patay, nagabulig ako pangadi, kay amo lang ina ang akon kalingawan. Napatay ang apo sa pakaisa sang bana ko, kag kami ni Luz ang nagabulig pangadi. Sang katapusan na sang isa ka siyam, nagluto kami sang maruya, kag inimbitar kami sang utod sa napatay, nga mamiesta sa ila lugar sa Alimudyan, kag nagsugot man kami ni Luz. Ginambalan niya kami, nga sugaton niya kami sang salakyan. Inday Agosto 16, nagtawag si En nga mahimos kami kay masugat na siya sa suba lang kami mahulat. Nagabot ang umagad ko nga si P, hambal niya, pila ka mo masakay. Ti sabat ko, sugaton kami ni En. Sang sasalakyan, hambal niya, mapuli ko balaanay. Pagbalik ya, mabiyahe, ako iya. Tiyambal ko, hindi ba lang nagistoryahanay ka mo kagabi ni B, nga upod ka mo mamiesta? Pag imo tricycle ang sakyan ninyo, okay nagalilitik na ang puno sang radio sang iyang tricycle? Sabat niya, bala sila, hindi ako ya mamiesta, mabiyahe ako ya. Sa nagabot na si M, natabuan man nga nagsampot man si B, hambal ya kay N, mapas lang kami. Pag-abot namon, hambal ni N, Lola, sulod na kamo kang magpanyaga. Inday, dayo nagpungko kami. Naghambal ako kay Luz, hindi na sila siguro ni B makaapas, kay delikado na sa to ang mga radio sang e-tricycle. Inday, nakibot ako paghambal ni N, ngala, nagapakadto na sila, nakahali na sila. Kag kinulbaan ako, nagapalamalhas ako. Nangamuyo lang ako sa mahal nga Diyos, nga ubayan niya lang ang pagbiyahe sang anak ko, kag mga apo. Abi mo Inday, nagpasalamat gid ako sa naghambal si En, ngala, apason ko sila sa bangga. Pagabot nila, dayon ko palapit, hambal ko, ti, kumusta biyahin niyo? Sabat nila, ay, didto pa lang kami sa tadlong sang bubog, nagniragapok na, kay nagawalog na ang roida. Huwag sila makahibalo, nga nagpasalamat gid ako sa mahal nga Diyos, nga nakaabot sila nga safe. Inday tapos sila panyaga, nagpahuway-huway sila. Sang alas 3 na, naglisensya sila nga mapauli. Dayo nagsalakay sila sa tricycle, kag nagpalapit ako. Nakita ako nga 4 na ang nahukas nga radios, kag ginpapanaog ko ang akon mga apo. Hambal ko, upod lang kita karon mapauli kay maligwaman ang salakyan. Pero ang duha, ginpaalsa ni Luz. Karga kayo sa motor niya, no? Ti, anom na ang nagasakay, sa tricycle iya 4, kay si Bobo na hawiran ko. Inday paghali nila, nagpangamuyo naman ako sa mahal nga Diyos, nga ubayan niya gid ang akon anak nga nagadala sang tricycle. Sang gindulong kami ni Ann, sige ang akon kabalaka sa anak ko. Pag-abot namon sa balay, hambal ni ay, bag-uma lang kami makaabot, kay hinay lang ang dalaga ni B. Inday, dako gid ang pasalamat ko sa mahal nga Diyos, kay wala giging pabayan ang akon anak kagapo. Inday, may balita naman sila. Hambal nila, napatay ang bana sang pakaduha ko sa Antique. Bakumpanyar ka mo ni ka? Hambal ko, kalayo sa to.
Kay naghampal gid sinang Luz nga ma-attend ka gid. Nagbantay si Ka sa plaza sa ginpadala ni nanay niya kay Luz. Pag-abot nila sa balay, hambal niya, Lola, hambal ni Luz, makadto ka gid didto. Dayon nagkadto ako sa balay ni Z, kag-ara si N. Ginambalan ko siya. N, sa 18, mapaantiki kami ni Ka. Hambal ya, dalon mo lang si Neni, kay masakay lang kamo sa akon. Balan mo inday si N, naga-drive sang truck, nga ginakargahan sang balas, nga dito pa nagakuha sa antike. Nagabot na ang 18, nagtawag na si N, kag nagsakay kami nga tatlo. Sang dito na kami sa antike, hambal ni N, Lola, panaog na kamo, kay diri ko kamo na agyan sang pagpaantiki ninyo. Kag nanaog kami, ginusoy namon ang karsada patakas, sige ang lakat namon, hambal ko. Tuli man amuni nga dalan. Hambal ni Ka, mamangkot kita Lola. Ang pamangkot ni Ka, diin ang karsada, pakadto sa plaza. Nagsabat, diretsuha lang ninyo. Kag nakita ko na ang balay, sang akon pakaisa, kag nanawag ako. Pagsulod namon, dayon ko hakos sa ila, hambal sang pakaisa ko, nga nakadalaw kamo. Sabat ko, makumpanyar kami. Hambal sang pakaisa ko, wala paman gani ako makakadto didto. Tapos panyaga, nagkadto kami sa namatyan, kag nagkitaay kami ni Luz, nagistorya siya. Hambal niya, sa December, finish contract na ako. Ang plano ko sa birthday, ilagaw kung tani siya sa mga lugar nga wala iya pa makadtuan. Pero wala siya makaabot. Tian hunta, kay mapahuway na siya. Sang sirom na, nagbalik kami sa balay sang akon pakaisa. Pagkaaga, namangkot ako kay Manang P, kundiin ang karsada pakadto sa tinda, kay mabakal kami sudan. Gintudloan niya lang kami, kag naglakat kami nga tatlo. Ang ginhimo nila Ka, nagpamangkot sila, kag natutulan namon. Pero ang balaligyaan naman sang isda, namangkot naman sila. Si Neni iya hambalya, halata gid nga hindi kita taga diri, kay nagpamangkot pa kita. Sa nakabalik na kami, hambal namon, natutulan man namon. Sa nagabot na ang adlaw sa paglubong, nagkumpanyar na kami. Habi mo inday, tama kalayo ang ila simbahan. Halin sa ila balay, nagalakat lang kami pakadto sa simbahan. Pagkatapos misa, amo ang pagsakay namon, pakadto na sa patio. Sa nakabalik na kami sa ila balay, nagpanyaga kami. Sa nakatapos na kami panyaga, naglisensya na kami kay Luz, nga madulhog na kami sa balay ni Manang P, kay basi matawag si N, kay masakay naman kami sa iya salakyan. Hambal niya, dani diri lang siya maagi para makilala man namon siya. Inday sa nagadalaga na ang salakyan ni N, nagapulo pa na kay ginatanaw niya ang goma sang salakyan. Hambal niya, ay Lola, nagaulan, pero nagaaso ang goma. Wala siya kahibalo, nasigi man ako pangamuyo. Pagabot namon sa plaza sang Tigbawan, ginpapanaog ya kami, kag nagpasalamat gid ako sa mahal nga Dios, kay nakaabot kami sang matawhay. Hambal ko kay N, halong kagid. Balan mo inday, sa Mandurriao pa siya ma-deliver. Pagabot niya sa ilabalay, nagkadto ako. Hambal niya, Lola, way ka man nahawa? Sabat ko, way man, naluoy lang ako sa imo magtanaw, kay tama kabudlay sang obra mo. Tianon mo Lola, kay amuin ang obra ko. Inday diri na lang kutob ang akong sulat, madamo ni salamat sa pagbasa mo, ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan. Lola Rose, thank you gid sa gin-share mo, and it's really different, no? Every plans you have, every move you have, pangamuyuan mo gid, especially when you travel. So ang pagpangamuyo isa gid, no, nga makahatag sang protection sa aton. Prayer is power. Salamat gid sa pag-share mo sa ni aton nga oras 51 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Up next, ang gin-share diri sa aton ni Toto Subang sang probinsya sang Iloilo with matching pictures. Sa aton nga pagpanumbalik pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mo himuon agud maligawan ang Pwede na kita sa aton nga next story courtesy of Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita. Most especially sa mga KLP lovers. Toto Subang sang probinsya sang Iloilo naman ini. Tita Reg, ang ako na-share subong ang experiences ko bilang isa ka pet lover. Kagay no, kadamo gid sa makarelate nga mga listeners nga mga mahiligon man sa mga pets or animals. Nakamulatan kag nakahiligan ko na tita nga kadamo sang pets namon sa balay. Kauna tita, sang bata pa ako, may ido kami nga si Juan, askal.
Upod ni siya namon magpanahid o kung manguha sang bayukoy kung kagabihon. One time, tita, after namon panyapon, nanghagad si Papa nga manguha bayukoy sa daryahan. Bale, ang ginaobra namon, tita, ang ugasip na balasang niyog, ginatosta na ni Papa. Kay amuina ang ginaamag sa mga bayukoy. Kagamuina ang ginaburibod sa kilid sang dagat, kag ginabutangan sang sahid nga daan. Ti ang ido namon nga si Juan, gatinaghol na ina siya kung may mga bayukoy na nga ara sa sahid. Anong bayukoy man? Kasag? Katanda ini siya nga managbantay sa balay. Gabulig man ini siya bantay pangahoy sa higad daryahan kung magbinagyo. And later on, napatay man si Juan tungod sa katigulangon. May ido man ako nga si YT. Maputi ni siya, tita, kag lalaki nga ido. Pero ni kami sinaga imaw maglagaw sa lunggahan sa taramnan or sa lungahan. Tigalagsanay kami sina, tita. Isa ko lang sina kapanihol sa iya. Tultulan niya gidayon kung diin ako nagapanago. Sangga work na ako, tita, sa private school, may nabakal ako nga ido nga Japanese Spitz, tita. Pucholo ang name niya. Puti-puti ini siya, kag bulbulanon. Pero mi kami updanay, maglagaw kung diin man. Sa mga watchers nato now, you can see, no? Gina-flash ang iya nga mga pets. Ka-cute, no? Ang ido niya ka-cute. Apang isa ka adlaw, tita, that was Saturday, sanggataghol ini siya sa kurungan, ginpagwaas ang tita ko. Dugay-dugay nagsinggit si tita. Kag paglantaw ko sa terrace, bit-bit niya na ang ido ko, kag patay na. Ay, nabungguan ini siya sa naglabay nga seres pakadto sa antike. Daw hindi ko mabatas lang tawon ang ido ko, tita, nga gahaplay kag wala na sang kabuhi. Kapila ko ang balan si tita nga hindi na pagpagwaon ang ido taga Sabado, pero ginpagwa niya gid. Tita, sa kalain sang buot ko, sobra isa ka semana nga wala ko siya gin sa pack up. So naka-start na ako work sa public. May mga ido naman ako nga pag ang breed. Ini ba lang nga klase ido, tita, nga flat kuya sini, kag may dalagko nga mga mata. Nami siya, no? So, ang pangalan niya si Miriam. Halini sa pangalan sang idolo ko, tita. Kag ang isa ya, si Narcy. Hala. Pangalan man ini siya sang husband niya. Ti kalambing sini nga duwa, tita. Kag taga pauli ko sa balay, ginasug-alaw gid nila ako. Later on, tita, napatay si Miriam, kay na heat stroke in siya. Kag wala na natabangan. Kag subong, si Narcy na lang. Siya na lang ang nabilin sa custody ko, tita. Kung tawgon ko siya gani, ma-recognize na gid ang iya nga pangalan. Dayon niya sinaingos kag magtulok sa akon. Kag speaking of pagsagod sang ido, baw, tita, ang record ko sa Representative Petro Trono Memorial Hospital sa Gimbal, puros lang animal bite. Kitibalan mo, tita, may karuson o kung kadton ako sa mga ido ko, especially magdugsing. Kag tungod kadamo na sa records ko, halos makilala na nila ako sa Animal Bite Office. Sila yung pagani sa akon paryente nga ga-duty sa akon tagsakadto ko. Ari ka naman dire, mapa-inject ka na naman. Dayo na sinaihong-ihong. May ana man ako, tita, nga bao or turtle. Ang ginbaklan ko sini, si Patrick, nga taga-Uton So, tita, ang ngalan sang bao, si Patrick na lang. Ginapalagaw ko ini siya sa talamnan. Nagdako ini siya, tita, nga gamay lang sa pinggan. Tisiling sang iban, sayod ko nung magsagod sang bao. Pero wala man ako gapati sina. Last year, tita, napatay man ini siya, kaya doon naghabok ang lawas sini. So, nagpandemic, tita, nag-start na ang pandemic, nahiligan ko naman ang magsagod sang rabbit. May local rabbit and mixed breeds, kaglain-lain nga color. Ang akong ginapakaon, pellets, may araman kong kaisa nga tangkong, napier grass, madre de agua, dahon saging, petchay, kag madamo pa. Na-learn ko, tita, kung paano magpadamo sa mga rabbits, magpatiti, hasta magpadako sa mga ini.
Ginabaligya ko man tita, di pa extra income. So hasta subong gasagod man gyapon ako. And to complete my pets, tita may ara man ako parakeets or lovebirds nga gapamukaw kon aga sa akon katulugon. Kung kaisa manami man pamatian, kung kaisa kagahod man. Kung goldfish ang istoryahan, may ara man kami tita sa balay. Nagpaobra ako fish pond. Tapos tita ginubrahan ko man inisang groto nga iya sang Our Lady of Lourdes kag may gailig na tubig. Kung stress ako tita, malibot-libot lang ako kag magtambay-tambay sa mga area sang amon balay kag maglantaw-lantaw sa mga kasapatan ko tita. Dogadula man ang akon nga stress sa life. Siling ko gani, pang-dispose ko tani iban ko nga mga pets, especially ang rabbits ko. Pero siling ko tita, kung i-dispose ko, paano na lang ang daily exercise ko kung aga? Siyempre, gahatag ako bubud sa ila, obligado gid ako manghimos. Ini nga mga kasapatan, diskan may kaakibat nga responsibilidad, apang gahatag sila sang kalingawan. Kalipay, kagapadula stress sa akon, kag miyembro sang pamilya ko. Bako tita, nga may lipot lang ila lifespan, apang ang memories kag banding namon will forever be etched in our hearts. Madamo pa ako tani i-share, pero sa sunod naman tita. Sorry, wala ako kapadala last week. Medyo busy gid sa work. So, diri ko na lang pagkatapuso ng akong malawig nga sula, Tita Reg, sa liwat. Ako si Toto Subang, sa probinsya, sang Iloilo. Well, Toto Subang, it's really true, no? Stress reliever if you have a pet. Ang iban, manok. Dulain naman na yan, no? Pero may ara nga mother, naghambal siya nga ang ila ko niya manok, may mga ngalan. So, kung may mga ngalan, that means hindi mo siya pwede nga patyon. Hindi mo siya pwede nga ihawon. Kay mga kig, ang iya nga bata. Nga amo ang nagpangalan sa mga manok. So, ginimo niya pet ang ilang mga manok. Kaya sa mga pictures, so, sa imo nga ido, may pug ikaw, tapos may shih tzu ka, pero napatay siya, no? Well, I'm sure, kamo din ang mga tagpalamati. Siguro, ang ara sa ilang balay, ginahimas-himas ng ilang mga pets. It could be a dog, ang iban cats, ang iban, siya yan, may mga rabbits pa siya, may bao pa siya, and then may mga isda siya, kanami lang, no? But of course, it's also a big responsibility. Ang iba niya, hindi naluyag ang magdamo, ang ilang mga pets, ang ilang mga ginasagod, like mga ido, kahit hindi na sila ako kasarang nga magpakaon. As in, wala lang time nga magpakaon. Hindi kasarang kung anong ipakaon. Wala lang sang tiyempo. Well, we all remember our good old pets. Ang mga ido nyo kumusta na? Ang iban, kung mag-istorya sa ilang mga ido, daw feeling mo daw mga bata lang nila. As in, ginaakigan, as in, ginahambalan, daw tawo, no? Ang pag-consider nila sa ilang mga pets. Thank you so much, Gid, sa imo, Toto Subang, for sharing with us this afternoon ang imo istorya na tuhoy sa imo mga pets. Kagyari naman ang mga importante nga kaiwatan sa Plazuela de Iloilo sa mga simana mga kabombo tubtob September 17. Sa Friday, September 16, 2 ka oras nga mabaskog ang musical entertainment, kaupod ang Valhalla Band ang nagahulat sa aton sa Thank God It's Payday, magasugod alas 6 sa gabi. Sa Sabado, ang Plazuela de Iloilo, ang inyo paborito nga kaladtuan kada tapos simana, ang maghahatag sa inyo sa The Technocrats Band sa 2 ka oras na kalingawan sa musika nga magadulong sa inyo sa inyong mga paborito nga kanta. Ang kalabanan halin sa mga nagliligad ng mga tinuig sa Setyembre 22, 2022 nga edisyon sang concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga kahiwatan, napulo na naman ka mga espesyal kag matahom nga mga Plazuela mugs ang igapar raffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Kag sa September 18, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahaan sang natolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magpakigbahin sa regular nga misa kon Domingo, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, mangayap kita sang kabakod gikan sa Ginoo
agud aton masarangan ang pagpangatubang sa mga pagtilaw nga dulot sa climate change. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. For your own stories, nga liyag man nga i-share, ikapakigbahin diri sa KLP, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madam, magiging salamat sa inyo tanan for sharing your time with me sa sining hapon. Again, it's 102 days to go. Kag Pasko na! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. I know you can feel it because I can feel it too. Magabalik kayo kita boss, same time, same station. Sige hapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.